Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 43 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Abril 23, tuiga 2025. Kagkaron sa aton sining vote na countdown. Jesse 9 Diaz na lang kag 2025 national, local and farm elections na. Sa mga dalaguan nga mga balita karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon, inimo lagan nimo ang Kurman Bombot Shama Blanco Hovera. Sa mga nagapanguna sining mga balita, ang Chief sa Transportation and Traffic Management Office nga si Mr. Oldarico Garbanzos nagapati nga ginhimo lang sa enforcer ang ila sining katungdanan. Plano karon ni Mr. Garbanzos ang pagpalapot sining concern sa bahin sang Land Transportation Office sa 6. Kag kung pwede kuno iya nga hingyoon kag paimbestigaran ipahusisa kag ipasuspend ang driver's license sining driver himuon sang opisyal sang Land o kon sang Transportation and Traffic Management Office. Sa pihak bahin, punong barangay sang San Pedro Haro wala sang ihibalo nga nagpa-project gali ang punong barangay sa kaiping barangay nga Barangay Javeliana. Isa sa mga rason nga gindagdagan ini sila sang cease and desist order. Ito paday man lang niyang Barangay San Pedro kag Barangay Javeliana, no? Si Kap Alijon kag si Kap Julie. Sa aton sini nga mga kabumbo. Istoryanta karon dugang niyang nasambitan nga proyekto, no? Nga amoning pinakaulihi karon nga project sa Iloilo City District Engineering Office nga pauntat sa Iloilo City Government ni Mayor Jerry Treñas through Iloilo City Engineer or Iloilo City Engineer's Office. Ang mga kabumbo na to nagaka-confuse mo, no? Sa aton sinimakuturan. To make things clear, maghambal ikaw nga Iloilo City District Engineering Office under ina sa kay Engineer Roy Pakanan bilang siya ang district engineer. Now, sa aton sinima kabumbo, ang opisina nila dito na sa may Fort San Pedro, galing kay ginpalayas to sila sa city government. Ari na din sila sa mga sa may Mission Road. Ang daan nga building sa STI College bla. Daan sila opisina. Ang City Engineer's Office naman iya, kung niyo ko magsalado sa 5th floor ini sila, City Engineer's Office, Iloilo City Engineer's Office is under Engineer Salvador Pedregosa naman. Sa aton sining mga kabumboso para wala sa confusion bla. Kay kung kaysa ang pagtumod sa Iloilo City District Engineer's Office or City Engineering Office in City Engineer's Office man, no, ti duwa na ka magtimbak or duwa na sila kalain nga talatapan sa nga gobyerno. Samtang sa iban sining nga mga balita, No to Public Utility Vehicle Coalition nagapati nga dugay na ang ginapaamyendaran ang transport cooperatives bisan wala pa nangin statement or wala pa sang may nangin statement si DOTR Secretary Dizon nga ginakonsiderar ang pagpabiyahe liwat sa mga unconsolidated jeepneys. Paghimo sa 3-hour transport strike sa co-op, do kasubong kuno nga dinalok nga tikang sang grupo. Samtang St. Anna Parish mga biyan nagahalad sa pangamuyo kadagabi kasunod sa pagtaliwan ni Pope Francis.
kag si Councilor Romel Duron ti may panugdaon man natuhoy sa sining misinformation. Muni madalakuan karon nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. 47 minutos na ang nakaligad sa takna sini karon nga alas 11. Si Vice President Sara Duterte kumpiyansa diri banwa nga iya sini nga madaog ang impeachment case. Hindi malipod sa balo sa mga kabumbo naton nga sadto pa lang nagkarakasana ang mga katapo sang Senado sa sining impeachment case ni Vice President Sara Duterte matapos iya nga ti daw kasubong iya nga ginaprobahan ini sa bahin karon sang Kamara nga daw nasig pa sa alas 4 sining nga tren. Ti sa karon ini ang pagadalon sa bahin na iya sang Senado. Impeachment complaint nga i-file sa Senado tingin kumpirmar ni Vice President Sara Duterte nga nagpakigsapol ini siya sa iya sining mga abogado sa tong Chimpo nga inisyara sa the Netherlands. Agod nga iya sining bisitaw ng iya sining amay nga si former President Rodrigo Duterte may kantanan sa sining impeachment trial nga pagapatubangon sa nga Vice Presidente. Sumong pa man, way naghatag sang detalye ang Vice Presidente sa patigayon sining nga pagpreparar sa iya sining mga abogado, suno pagani sa iya sa isa ka ambush interview. Ang balyasin niya nga kung sining impeachment, ginapahayag sa akon ng mga lawyers nga they are more than confident nga magadaog sila kuno sa impeachment. Hambal man sa Vice Presidente karon, sila ti ako ti confident pa ko ni confident ako sa mga lawyers. Ti confident man ako sa sining impeachment case. Sa karon si VP Sara Cunuyara sa Cebu, agod nga magpasalamat sa iya sining mga taga-suporta sa aton sining mga kauturan. Ti kon amo nang pananawan sa Vice Presidente ti kasubong sini sa mga impeachment case kang iban pa nga mga kaso, tikon nambal nila balang kung ikaw mismo do way kasalig sa imo sini iya nga mga abogado kag way kasalig sa kung ano man ang ginapanguyatan kag ginasandigan mo, kag makambag ka nga do pabor sa imo ang kanalagan, do kasubong nga nagapakita karaganan sa imo sini iya nga pagkahuyang. Pero kung way pagkasugod, gamba ka nga, maadaw ko niya. Ti fighting spirit na kung tawag sini nila. 50 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining alas 11 driman sa aton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Halos karon nangin topiko diri sa bilog nga syudad sa Iloilo, even sa probinsya sang Iloilo, kag for sure naglapta na ini sa bilog nga Pilipinas ining makabing naton nga standoff daw ano-ano man nga may hostage taking kagapon dra sa may area sang Mandurriao man. Ini matapos nga hindi kanya magpasubali ang isa ka lady driver sa nangin pag-flag down sa iya sang traffic enforcer kag paghatag sa iya sang pagpaitsindi abi sa iya sang iya sining violasyon. Ti makabig naton nga ti pinakabalawig nga standoff sa tunga sang driver kag sang driver ang natabo kagapon. Sa aton sining mga kasimanwa, ti ang babae nga driver mayara man sang punto nga gina race. Kay bangod nga ini siya ang luyag nga magtabok or maggamit sang right lane ti from left lane tabok ini siya sa right lane mga biyan.
Ti saton sini nga mga kabombo, hambal ganito sang nagdakop sa iya, kay ginapamangkot siya mo kung anong iya sini nga violation. Saton sini nga mga kabombo. No? So, ang violation niya, amo iya sini nga pag-change sang lane. At hagman sambal sang traffic enforcer, sila niya, ma'am, ara na sa general rule, no? 136. Sa aton sini nga mga kabombo, nga kung sa diin, sandrig sa General Rule 136, no? Sa code, akong sa diin, may 4 ka lane. Sa 4 sina ka lane, kung diin dira ikaw nagaagi sa aton sini nga mga kabombo, ti dapat mapabilin ka lang dira sa sina nga lane sa aton sini nga mga kabombo. Hindi ka na pwede nga makatransfer ka sa other lane. No? Sa sining rason sang lady driver nga nag-turn right siya with caution, no? Sa aton sining mga kauturan, ti ambal sa traffic enforcer, hindi kuno iya pwede. Sa aton sining mga kabombo. Oh. Hindi kuno pwede ini nga from left lane bisan turn right with caution ka pa, no? Dakop ka man sa gihapon sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti amo sini ang ginbaisan sang magtimbang sini nga bahin nga naglawig sang 4 iya ka oras sa aton sini nga mga kabombo sang pag binaisay until such time nga ti naghatag na lang sa iya sini nga pangalan ang nasambit sini karon nga babaye. Pero ay gid siya naghatag sa iya, naghatag sang iya sini rather nga ginatawag sining driver's license. Ang ginhatag niya lang, amo iya ang iya sini nga pangalan sa aton sini nga mga kabombo. Ti nagaplano si Mr. Garbanzos ngay palabot ini sa Land Transportation Office, no? Sa aton sini nga mga kabombo. General Rule 136 ang Highway Code generally dictates that drivers should adhere to lane markings and signage on roads with 4 or more lanes. This means if road has multiple lanes, drivers should only use the lanes that are specifically indicated by the signs or markings. The rule essentially ensures order to safe traffic flow on roads with multiple lanes. Pero tikon lang taon na nato no sa area mo ng area mo Bukres. Ti way man gani isang road markings or road pavements or pavement markings rather. Kag as per information nakabaton kita banwa sang impormasyon nga ining signage na nila daw subong lang na kuno nila sang aga day binutang do ginhingagaw lang na kuno. Sa aton sini nga mga kabombo. Now, kung ang ginahambas sa traffic enforcer is the General Rule 136 sa traffic, paano ya ma-apply kay wala sang road markings or wala sang road pavements? Kag ang traffic sign nga ni, no? As per information, as per allegation sang mga masami nga nagalabay dira, subong lang ni kuno binutang. Tiyambagan ni isang kilala ko, ti ano ning plastada, pamunet. Ano pamunet mo butsaman? Ati, kung dito sa piyak sining area, wala to sang hulik, or hindi iya masyadong dakpanay dito, sa ilo naman sa iban sining area, kay basi dito palang matukob, or masako ang dakpanay.
hindi man ta magpati nga mo silang ginahimo karon sa mga traffic enforcer. Anyway, istoryahan nato ni na Banwa diri man sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa gyapon sa Bumbuaray sa udto. Detalye sa mga nagapo ng mga balita balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. 3 Gives Law, Lifeline Rate, ang Internet Powers! Ginawa ko din ng litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig at internet pag may disaster. Kasi, tol, powers all! Impormasyon nga nagapatalang ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basa hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Miyerkules, ika-23 sa buwan ng Abril taong 2025. We only have 19 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, ikalawang batch ng Brown missile ay ipinadala na dito sa Pilipinas. National artist na si Nora Honor, pati na sina Pilita Corrales, Gloria Romero at Margarita Flores pararangalan ang Presidential Medal of Merit. Sina Pangulong Marcos at First Lady Lisa Araneta Marcos dadalo at makikipaglibing kay Pope Francis sa Vatican. Pangulong Marcos kumpiyansa naman sa na ang Pilipinas ay magiging data hub sa Asia Pacific at artificial intelligence ready kasunod na rin ng launching ng Vitro Data Center. At sa ating international news naman, 20 turista patay sa pamamaril sa Kashmir, India. Sa balitang palakasan ng Pacers, hawak na ang 2-0 lead laban yan sa 2021 NBA champion na Milwaukee Bucks. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Ipinadala na ng India ang pangalawa mula sa ikatlong batch ng BrahMos cruise missile para sa Pilipinas. Ayon nga sa report sa local paper doon sa India, hindi tulad ng naunang battery na ipinadala sakay ng Indian Air Force transport aircraft. Ipinadala ang ikalawang missile lulan ng barko. Ang tatlong missile set na ito o yung missile batteries ay mula sa India. Alinsunod yan sa 18.9 billion pesos na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at India-Russian joint venture na BrahMos Aerospace Private Limited. Ang pagpapadala naman ng ikalawang batch ng naturang missile ay makakalipas ang ilang taon mula nang makumpletong delivery ng unang batch ng naturang missile at dumating nga ang unang set nito nitong Abril ng nakalipas na taong 2024. Kaya't ang Pilipinas ang ikatlong bansa sa Southeast Asia na nagkaroon ng itinuturing na pinakamabilis na supersonic anti-ship missile system kasunod ng Indonesia at Vietnam. Matatandaan na sa paglagda ng kontrata noong Enero ng taong 2022 ay sinabi ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana na magbibigay ang BrahMos missile ng deterrence capability sa Pilipinas laban sa anumang pagtatangkang sirain ng ating soberanya lalo na sa West Philippine Sea. Ang BrahMos medium-range supersonic missiles na kayang umabot ng 290 kilometers hanggang 400 kilometers ay maaaring ilunsad mula sa submarines, mga barko, eroplano o kaya naman ay land platforms.
ito ay may bilis na 2.8 o kaya naman ay triple ho yan na mas mabilis kaysa sa speed of light na 3,457.44 kilometers per hour. Sa iba pang mga balita, kinumpirma ng Malacanang na pararangalan nila ang 4 na Filipino icon ng Presidential Medal of Merit na gaganapin sa Mayo 4 nitong kasalukuyang taon. Kabilang sa mga pararangalan ng mga yumaong national artist at superstar na si Nora Honor, tinaguri ang Asia's Queen of Songs, Pilita Corrales, haligi ng pelikulang Pilipino Gloria Romero at tanyag na kilalang chef at proponent ng pagkaing Pilipino sa buong mundo na si Margarita Flores. Ang Medal of Merit ay ibinibigay sa mga individual na nagpakita ng natatanging ambag sa kanilang larangan at nagbibigay karangalan sa ating bansa. Samantala, tinuturing ni Pope Francis na may natatanging papel ang mga overseas Filipino workers sa pagpapalaga na pumano ng pananampalataya at minsang tinawag pa na mga tagapaghatid ng magandang balita at smuggler of the faith. Sa gitna yan ng pagdadalamhati ng Simbahang Katolika sa pagpanaw nga ni Pope Francis nitong Easter Monday, 21 ng Abril, ay inalala ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang isang leader na mulat sa pagdurusa ng mga nasalaylayan at laging pinipiling makiisa sa kanila. Ayon kay Catholic Bishops' Conference of the Philippines President at Caloocan Bishop Pablo Cardinal David, nasa pamamagitan ng synodality ay pinalawak ng Santo Papa ang pananaw sa simbahan, hindi bilang muog na ipinaglalaban kundi bilang field hospital na bukas sa lahat sa mga nakikinig, nagpapagaling at nakikisama sa paglalakbay ng bawat isa. Samantala, binigyang din naman ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang panawagan ng Pope para naman sa pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng Laudato Laudate Deum. At ayon nga kay Advincula, tinuruan niya tayo na pahalagahan ang mundo bilang tahanang dapat na ingatan lalo na para sa mga susunod na henerasyon. Pumanaw nga si Pope Francis sa edad na 88 sa kanyang tahanan sa Casa Santa Marta doon sa Vatican. Inalala ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas sa mga personal encouragement sa kanya ng namayapang si Pope Francis noong mga panahong ikinasa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang madugong kampanya kontra ilegal na droga. Pagsasalaysay ng Arsobispo sa mga panahong iyon ay nakakatanggap siya ng mga banta at pangungutya mula sa Duterte administration dahil sa kanyang hayagang pambabatikos at pagkontra sa umano'y extrajudicial killings. Ibinahagi ni Villegas kung paano siya hinimok ng Santo Papa na manatiling matatag sa kanyang misyon na gabayan ang kanyang mga kawan sa kabila ng lumalalang pressure mula sa pamahalaan. Noong mga panahong anya na sunod-sunod ang natatanggap na pangungutya at banta mula sa mga government authorities, mga personal na mga umano'y siyang hinimok ng namayapang Santo Papa na magpatuloy lamang sa ginagawa, lalo na ang regular na paglalabas ng mga pastoral letter. Maalala, noong nakalipas na administrasyon ay isa si Villegas sa mga naging kritiko ng madugong drug war. Bilang presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines noong 2017, naglabas siya ng ilang mga statement na kumukondina sa umano'y talamak na extrajudicial killings na nangyayari sa ngalan ng drug war. Kabilang dito ang isang pastoral letter kung saan hinihimok niya ang mga simbahan na patunugin ang mga kampana o church bells sa loob ng 4 na gabi bilang tanda ng pagluluksa at protesta. Muna tayo ng report mula sa ating news team. Si Pangulong Marcos at si First Lady Liza Araneta Marcos dadalo raw at makikipaglibing para sa namayapang si Pope Francis doon sa Vatican. Ang Pangulong Marcos ay kumpiyansa naman sa Pilipinas na magiging data hub sa Asia Pacific at Artificial Intelligence ready na rin. Alamin natin yan sa pag-ulat ni Bombo Annalise Soberano. Dadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos sa libing ni Pope Francis sa darating na Sabado sa Vatican. Ito ang kinumpirma ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Ayon kay Castro, nagpahayag ang Pangulo na siya ay dumalo kasama ang kanyang kabiyak. Hindi naman sinabi ni Castro kung kailan aalis ang Pangulo patungong Vatican. Una nang inihayag ni Pangulong Marcos na the best pope in his time si Pope Francis. Anya, kaisa ang Pilipinas sa pagdadalamhati sa buong Roman Catholic community sa pagpanaw ng Santo Papa. Ayon sa punong ehekutibo, si Pope Francis ay isang taong may malalim na pananampalataya at kababaang loob. May puso din ito na bukas sa lahat, lalo na sa mga mahihirap. Sinabi pa ng Pangulo, itinuro sa atin ni Pope Francis na ang pagiging isang mabuting Kristiyano ay ang pagpapaabot ng kabaitan at pagmamalasakit sa isa't isa. Ang kanyang pagpapakumbaba ay nagbalik sa marami sa simbahan. Ayon sa Pangulo, habang nagdadalamhati tayo sa kanyang pagpanaw, pinararangalan natin ang isang buhay na nagdulot ng pag-asa at habag sa napakaraming tao at nagbibigay inspirasyon sa atin na magmahalan gaya ng pagmamahal sa atin ni Kristo. Samantala, Bombo Dennis, pinangunahan naman ni Pangulong Marcos ngayong araw ang pagbubukas ng Vitro Santa Rosa, Laguna. Ito ang kauna-unahang AI-ready hyperscale data center sa bansa. Ito ay isang purpose-built hyperscale facility na may kapasidad na 50 megawatts na magsisilbing warehouse o malaking storage ng mga data at impormasyon. Sa talumpati ng Pangulo, sinabi nito ang pagkakaroon ng ganitong pasilidad ay isang patunay na handa ang Pilipinas sa digitalization. Makakatulong ang nasabing data center hindi lang para mapalakas ang aspeto ng connectivity, kundi magbibigay din ng oportunidad sa mga Pilipino. Siniguro ng Pangulong Marcos magpapatuloy ang kanyang administrasyon sa pagsisikap upang mas mapalawak pa ang teknolohiya sa bansa. Kaugnay nito, hinikayat ng Pangulo ang mga dayuhan na dalhin ang kanilang teknolohiya sa Pilipinas sa gitna ng patuloy na pagpapalakas ng digital infrastructure ng Pilipinas. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. It stands as proof that the Philippines is future ready for the digital realm. There is some work left to do, but we are ready to do that work so we can be an equal player in the world of data and data processing. This launch also reflects our commitment to regional development. We bring the digital progress beyond, outside of Metro Manila, into the heart of our provinces. Fully energized, artificial intelligence ready, built to support hyperscale, cloud, enterprise workloads. In other words, the Googles, the Amazons, the Facebooks of this world. Those who are not techie might ask, ano ba yung data center na yan? A data center is akin to a warehouse. Parang warehouse yan. Ngunit, imbis na yung mga gamit ang naka-storage doon, instead of boxes of products, we store digital information. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo Dennis, ngayong bandang 12:30 ay magkakaroon din ng special announcement si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang nasabing kanyang talumpati ay i-ere ng government station. So abangan natin yan, Bombo Dennis, kung ano ang magiging special announcement ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mamaya sa PTV. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anneli Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo International News. Hindi bababa sa 20 katao na mga turista ang napatay matapos pagbabarili ng mga hinihinalang militanteng grupo sa Pahalgam, isang sikat na destinasyon sa Jammu at Kashmir, India. Ayon sa mga testigo, nagulantang sila sa sunod-sunod na putok na inakala nilang paputok lamang, ngunit agad nilang naunawaan ang panganib ng marinig ang malakas na sigawan ng mga tao. Inako naman ng grupong Kashmir Resistance ang responsibilidad sa social media at sinasabing tumutol sila sa umano'y pamamalagi ng higit 85,000 na mga dayuhan doon sa rehiyon na itinuturing nilang pagbabago sa Kashmir. Mariing kinundina ni Prime Minister Narendra Modi ang pag-atake at nangakong papanagutin ang mga nasa likod nito. Ang insidente ay naganap isang araw matapos dumating sa India si United States Vice President J.D. Vance sa isang personal visit.
At sa iba pang mga balita, tuloy-tuloy ang pag-aalay ng dasal ng mga mamamayan sa Argentina para kay Pope Francis kasunod ng kanyang pamamayapa nitong Abril 21. Si Pope Francis na ipinanganak bilang Jorge Mario Bergoglio, December 17, 1936 ay nagmula sa Flores, isang commercial at residential area sa Buenos Aires. Mula noong kinumpirma ng Vatican ang pagpanaw ng Santo Papa, tuloy-tuloy na ang pag-aalay ng misa sa naturang bansa. Pangunahin dito ang mga serye ng misa at pag-aalay ng panalangin sa Basilica San Jose de Flores, ang lugar kung saan nagkaroon ng spiritual awakening ang Santo Papa. Sa isang panayam kay Archbishop Jorge Ignacio Garcia Cuerva ng naturang Basilica, sinabi niyang pawang kalungkutan ang nararamdaman ng mga Argentinian matapos ang pagpanaw ng kanilang kababayan na nagsisilbing pinakamataas na lider ng mga mananampalatayang Katoliko sa buong mundo. Mistulang naulilaan niya ang bawat isa matapos ang pagpanaw ng Santo Papa. Gayunpaman, iginiit ni Archbishop Cuerva na mananatiling buhay at magpapatuloy bilang isang tanglaw ang buhay at mga turo ni Pope Francis. Ayon pa sa Arsobispo, mananatili ring buhay ang mga nagawa ng Santo Papa sa naturang basilika kung saan siya ay dating nagsilbi bilang Cardinal Jorge Bergoglio. Samantala, pinangunahan o pangungunahan nga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ilang aktibidad sa kabuuan ng maghapong ito maliban dun sa event na binanggit na ni Bombo Anali kanina at iniulat yung pagiging artificial intelligence ready ng hyperscale data center dito sa ating bansa. Isa itong purpose-built hyperscale facility na may kasidad na 50 megawatts at dinisenyo nga yan upang suportahan ang mga global technology leaders sa ginagamit na cloud computing at artificial intelligence. Saan naman magsisilbi itong sentro ng mga teknolohiya dyan sa bahagi ng Santa Rosa sa kanilang data storage processing at connectivity para naman sa negosyo at institusyon na nangangailangan ng malaking mga bilang ng puwersa ng manggagawa na makakatulong naman upang makapaghatid ng trabaho sa ating mga kababayan. Bahagi pa rin ito ng digital expansion. Samantala, sinimula na ni Vice President Sara Duterte ang kanyang mga pagbisita sa Visayas at Mindanao upang pasalamatan ang mga taga-suporta at ikampanya ang 10 kandidato sa pagkasenador ng Partido Demokratiko Pilipino o Team Duterte. Bitbit ba rin ni Vice President Duterte ang temang pagkakaisa ng Solid North at Solid South na siyang sigaw noong halalang taong 2022. Gayon din ang layuning ipagpatuloy ang mga proyektong pang-ekonomiya ng kaniyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyang nakakulong at nililitis ng International Criminal Court sa kasong Crimes Against Humanity. Hinikayat din ni Vice President Duterte ang publiko na bumoto ng diretso para sa Duterte na senatorial slate sa ilalim ng temang Unity and Continuity. Isang malaking rally at motorcade ang nakatakdang gaganapin sa Sogod, Southern Leyte ngayong Miyerkules. Samantala, kinwestiyon ni House Member at ni Congressman Judas Isidre ang kumpiyansa ni Vice President Sara Duterte. Sa harap ito ng nakaambang impeachment trial, sa kabila ng kabigo ang maipaliwanag ang paggamit ng confidential funds ng kanyang opisina. Ayon kay Isidre, nakapagtataka ang pagiging kampante ni Vice President Duterte dahil wala pa rin namang malinaw na paliwanag ukol sa pondong iniimbestigahan ng Kamara. Ayon pa sa mambabatas, hindi pwedeng mag-claim ng vindication ang isang individual kung hindi naman ito maipaliwanag ang mga kontrobersiyang bumabalot sa kanyang ginamit na pondo at kini-question pa rin hanggang sa mga panahong ito. At yan ay bahagi umano ng matibay na batayan upang isulong ang impeachment case laban sa pangalawang Pangulo. Git pa nga ni Isidre, dapat naharapin ni Vice President Duterte ang proseso at gamitin ito bilang pagkakataon upang linawin ang mga aligasyon, hindi basta na lamang i-dismiss bilang political drama. Na-impeach nga si Duterte noong Pebrero matapos na suportahan ng 215 kongresistang reklamo laban sa kanya dahil sa umano'y irregularidad sa paggamit ng confidential at intelligence funds ng Office of the Vice President at Department of Education na patuloy na nakatala. At yan ay dahil nga
sa naturang usapin ay inaantabayanan ang magiging hakbang dito ng panig ng Senado. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mamaya dadakuan natin ang isang mahalagang panayam at yan ay makakadaw pampalad natin sa ating communication line ang hepe ng pulisya dyan sa Antipolo City, mga kabombo at mga ka-Star Nation. So, kaugnay niyan, nasa linya na yung ating makakapanayam sa oras na ito, si Colonel Ryan Manongdo. Magandang tanghali po sa inyo, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. At ito ay tungkol sa mga nangyari o insidente ng naitala dyan sa inyo pong area of jurisdiction. At magandang araw po sa inyo. Ito, Colonel, tuluyang sumuko na rin pala itong suspect dyan sa nangyaring massacre sa inyo pong lugar. At 7 yung napatay dito, no? Meron pang minor de edad na kabilang hudod sa mga pinaslang. Ano na pong update dito, Colonel? Welcome sa Bombo Radio Philippines. Please go ahead, Colonel. Yes po, no? Habang kami ay nasa crime scene, mga alas 9, alas 10 na umaga, na meron na nga kami na hinaharap na tao, no? Yung isa sa mga may-ari ng establishment. Kung saan eksakto naman na may tumawag sa atin galing sa Camp Crame, sa base police, kung saan meron daw na sumuko doon. At tinanong ko nga yung aking kausap kung ganito ba ang pangalan niya, sabi ko, yung hinanap ko ng tao. At sinabi nga nila na yun. Sa unang pagkakataon, akala nila na hindi stable yung pag-iisip ng tao kasi sinabi nga niya na umatay daw siya ng 7 na katao. So, yung mga tao doon parang hindi sila makapaniwala kasi malinis naman ang katawan niya tapos paano naman siya. So they called us, no? Tapos dinalidate nila. At yun nga, nung pagkabanggit ko ng pangalan, siya nga sabi, so ang sabi ko is i-hold na doon. Tapos ako at ang aking provincial director ay pupunta doon upang sunduin siya. Tapos nung nangyari nga yan, nung sinundo nga namin siya, dala ko yung copy ng ID niya na naiwan doon sa crime scene at yun na nga yung nag-circulate na inamin niya. So binasahan ko na siya ng kanyang hinuli ko na siya, naresto ko na siya, pinasasan at binasahan ng kanyang mga karapatan. At doon na nagsimula yung pagkatapos noon ay dinala na natin siya dito sa police station upang i-process. Okay, Colonel, sige. At maya-maya ay babalikan ko yung linya po ninyo sapagkat may mga update pa kaming itatanong hinggil ho dito sa mga development po na ito. Bago tayo umusad sa iba pang bahagi po ng ating Bombo Network News, kapiling naman natin sa ating linya din ng komunikasyon ang dating Senate President, Senator Tito Soto. Welcome to the program, si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang araw po sa inyo. Welcome. Senator, kumusta na po kayo sa inyong paglilibot-libot sa iba't ibang lugar, Mr. Senator? Salamat po, Bombo Dennis. Thank you. Magandang tanghali, Bombo Dennis, Bombo Jaira. Maraming salamat po sa pagkakataon na ito. Okay naman po ako. On the way back ako to Manila, galing ng Pampanga at naikot namin yung iba't ibang distrito sa Pampanga kaninang umaga hanggang ngayong tanghali. So everything's fine. Thank you very much. Mr. Senator, may nabanggit ho kayo, no? Very interesting ito. Sapagkat doon sa isang ad, nabanggit po ninyo na hindi kayo tatanggap ng sahod, kundi para sa mahihirap na estudyante ninyo ilalaan. Ano ho ba ang kabuuan ng detalye nitong pronouncement po ninyo, Mr. Senator? Kabisado mo naman yung aming programa dati, Itbulaga, di ba? Ando naman ako hanggang ngayon. Yun, meron kaming mga e-best scholars na ginagampanan, di ba? May mga pinaaral kaming scholarship, pero piling-pili lang yun, ang pailan-ilan lang. So naisip ko, pinakamaganda nito, pag ako'y binigyan ng pagkakataon ng Panginoon at saka ninyo, ng kababayan natin na mabalik sa Senado, yung buwan-buwan na sweldo ko ay hindi ko kukunin at ito'y ilalaan ko or ibibigay ko
sa mga mahihirap na estudyante para sa kanilang education, sa kanilang matrikula. Medyo marami-rami rin yung mapapaaral natin noon. At sabi ko nga, ni 5, hindi ako kukuha rin sa sweldo. At bibigay natin sa kanila. Total, meron naman tayong kahit papano pinagkukunan. So okay na yun. Mas mabuting makinabang yung ating mga kababayan pag binalik nila ako sa Senado. Paano nga ba, Mr. Senator, yung kumbaga screening naman ito? Sigurado ako, napakaraming mag-a-apply at interesadong maka-avail ho nito kung sakasakali, Mr. Senator. Ay, ilang taon na naming nagagawa yan. Meron kaming staff sa Itbulaga. Meron din akong ma-assign na staff sa Senado na silang mag-i-screen noon. Kasi kailangan, ang gusto ko, pipiliin ko, yung nag-aaral mabuti at saka mahirap. At saka yung hirap na pambayad, hirap na pangbaon, pag-aaral nila. Yung mga ganun ang pipiliin noon, sigurado. May screening naman natin kasi baka naman masingitan tayo na may kaya. Huwag naman. Ibigay na natin sa mahihirap nating kababayan. Marami-rami ito. Marami-rami taon-taon ito pag binilang natin yung sweldo ko na buwan-buwan. So, depende rin sa gusto nilang pasukan. Pagka mga SUCs ang gusto nilang pasukan ng hanap buhay, ng eskwelahan, medyo mas mababa yung magagastos doon. Pagka private naman ang gusto nila, there will be enough funds for them. Basta importante, mahilig mag-aaral talaga at saka mahirap. Pamilya na hindi kaya yung pagpapaaral. Yun ang target natin doon. Madali ang screening sa amin. Sanay na kami doon kasi meron akong grupo na ginagamit namin sa Bulaga na talagang nag-i-screen ng ganyan. Ang akin hong katandem naman si Bombo Jaira, meron din pong mga katanungan nais pong malaman para po sa inyo, Mr. Senator. Sige, Bombo Jaira, yes. Tito Sen, may mga request po na sana maipursige yung 14th month pay para may pangmatrikula sa kaligitnaan ng taon. Kayo po pala ang proponent nito. Pwede daw po ba itong mai-refile kung sakaling kayo ay makabalik sa Senado? Oo, yun ang isa sa mga pinapangako ko na ipapile ko uli. Kasi final ko yun bago natapos yung term ko noong 2022. Hindi namin naipasa yun bago natapos yun. Hindi ako nagkaroon ng counterpart sa House of Representatives. Ngayon, magkakaroon tayo ng mga counterpart doon. So, isa sa mga ipapile ko agad yun. Para magkaroon ng... Kasi yung 13-month pay, no, para sa kaalaman ng lahat, yung 13-month pay, ito yung 1975 pa na batas. It's an executive order of then President Ferdinand Marcos. At ito naman napapatupad ng maayos kasi may safeguards yun Kapag hindi kaya ng employer, hindi kailangan magbigay. Doong taon na yun kung wala sila ibibigay. Pero kailangan yun, mandato. Ngayon, itong 14-month pay, sa kalagitnaan ng taon natin ibibigay. Sapagkat yun yung kailangan pantulong sa mga, sa paggitna ng taon, yun yung matrikula, yun yung mga mahigpit ang pangangailangan ng mga pamilyang Pilipino, lalo na sa medyo maliliit na pamilya natin sa society. So, laking bagay po yung 14-month pay sa kanila. Ano naman po ang inyong posisyon sa pagpapatake down ng mga fake news at ano po ang mainam na parusa sa mga sadyang gumagawa ng nagpapakalat nito po? Ang unang-una, kailangan magkaroon tayo ng batas dyan. Batas laban sa fake news. Ang ilalagay natin ng mga provision doon, pagka nakitang napatunayan agad na fake news, dapat automatic takedown. Automatic takedown, tapos hindi matatapos doon. Hahabulin kung sino ang nagmagawa noon para hindi na umulit. Lalagyan natin ng mga tamang kaparusahan pagka ganun kasi ang lakas makasira ng society, ng sosyedad, ng mga fake news Hindi naman totoo, nasisira isang pamilya, nasisira pangalan ng kung sino-sino. Palagay ko panahon na para ito maging isang batas na ipagbawal. I see. Okay, balik po sa akin, Mr. Senator. Ano po Yes, sa inyong Bombo Dennis. ano po ang inyong plano naman para sa yung rehabilitation program, sapagkat kayo ay dating nanguna sa mga kampanya laban sa illegal na droga in a manner na
mapayapa ang naging hakbang, ano ho? At Opo. yung education para sa mga kabataan na kumbaga talagang kahit papaano nabahiran, ano ho, nasangkot sa illegal na droga, pero hindi naman lubusang naging lulong. Paano ho natin ito matutulungan, yung hanay ho ng mga estudyante o ng mga kabataan na gustong makabalik sa pag-aaral? Mr. Oo. Senator. Yung napag-aralan ko nung araw, nailagay ko naman sa batas yung apat na primary concerns ng pakikipaglaban sa pinagbabawal na gamot. Yun yung enforcement, prosecution, rehabilitation, prevention. Pero itong mga nakaraang mga taon, makita niyo naman yung diniinan nila yung enforcement at prosecution eh. Ang tanong, guminhawa ba tayo? Nawala ba yung ipinagbabawal na gamot? Hindi. Nangyari sa mga pusher, huli, patay. Huli, kakasuhan, dismiss. Di ba? Puro ganun ang statistics eh. So makikita natin to na hindi tama yung pagpapatupad nito. So ngayon, ang kailangan diinan natin at palalakasin ko through the Presidential Drug Enforcement Authority, palakasin natin ang preventive education or prevention. Paano natin gagawin to? Kailangan sa grade 5, grade 6, grade 7, sa eskwelahan, meron ng Drug Abuse Resistance Education Program na kung saan yung bagong 12 years old, 13 years old, alam na nila kagad masama ang droga, masisira buhay nila, masisira kinabukasan nila, masisira pamilya nila. Alam na nila kagad. Pagtungtong nila ng high school, alam na nila ang dami nating mapapaiwas ng mga kabataan pagka ngayon napalakas natin ang prevention. Kasi meron tayong kasabihan, pag walang bumibili, walang magbebenta. Bale wala yung enforcement at prosecution kung walang bumibili. O ngayon, may prevention program tayo. Paano naman yung nalulung na? Yung nalulung, kailangan tamang rehabilitation program. Ang tanong, nito ba mga nakaraang taon, naayos ba ang rehabilitation program? Hindi. Inasikaso ba ng PhilHealth? Hindi. Ng PhilHealth. Ng Department of Health? Hindi. Gusto ko nga, kailangan isama natin sa PhilHealth yung drug rehabilitation. Kasi mental problem yan eh. So yun ay isa sa mga palalakasin natin. At ang rehabilitation program, kailangan maayos, ipinoprofile yung rehab, yung patient. Kapag hindi lahat ng drug dependent, tatalab ang faith-based or tatalab ang multidisciplinary o yung 12 steps Minnesota model. Iba-iba po yan eh. Hindi po lahat ng tao pare-pareho ang akala nila pag pinasok mo sa rehab, yun na. Hindi. Pinoprofile po yun eh. Ginagawa ba ng Department of Health yun noong mga nakaraang taon? Hindi. So itong mga panahon ngayon, at nagkausap naman kami ng liderato ng administrasyon niya, ni President Marcos, alam niya, sabi niya, tama niya, sige, ganun nga. So yun ang didiinan natin. Diinan natin ang prevention and rehabilitation. At yun, mas mananalo tayo. Mas maitatama natin ang pakikipaglaban sa ipinabawal na gamot. Okay, Mr. Senator, finally, siguro saan po aabangan si Tito Sen sa inyo pong sorties ng atin mga kababayan? Please go ahead po. Meron po kaming 5 malalaking nakaplano pa. Pero in between ay may mga lakad pa rin kami. So itong mga 5 malalaki na ito ay manggagaling pupunta kami ng Pangasinan, ng Bulacan, Quezon, Batangas, at NCR uli. Pero aside from those 5 areas na na-mention ko, meron kanya-kanya kami, grupo-grupo lang, hindi lahat ng buong member ng alyansa. May kanya-kanya kami mga lakad sa iba't ibang lugar na mga kaibigan natin, kapartido nating na gobernador, mayor. Maraming imbitasyon eh. Lalo na mayroong local kanya ngayon na iimbitahan tayo doon sa mga kanilang mga rally. At maraming salamat po, Mr. Senator. At ingat po kayo palagi sa inyo po mga lakad po na yan. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo ha. Bombo Jaira at Bombo Dennis. Salamat na marami sa Bombo Radio. Patnubayan kayo ng Panginoon. Mabuhay! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang dating leader ng Senado, si former Senate President Tito Soto. At nabanggit ho niya yung kanyang mga adhikain dito ho sa kanyang mga nais pang isulong sa paglapit na nitong eleksyon.
ay naglilibot na rin ho sila sa iba't ibang dako ng ating bansa. Okay, at nasa linya pa rin ng ating communication line, itong hepe ng Antipolo City Police. Ito ho, kanina ay may katanungan tayo tungkol dun sa naaresto, nasangkot dun sa pagpatay sa 7 panadero dyan sa Antipolo City. So, ituloy ko lamang, Colonel Ryan Manong doon, yung nais kong i-point out kanina. Ano po ang kwento nitong suspect na kuha po ng panig ng pulisya at bakit daw nagawa? Napatayin po yung 7 magkakamag-anak ng mga biktima ho dito ng massacre. Colonel? Ang sabi niya is narinig niya sila na may plano sa kanya na patayin siya. No? So, ang palalabasin nila, according to him, ang palalabasin nila is namatay siya sa bangungot. Yung gabi na yon. Nung gabi na yon. So, ang inantay niya is hindi na daw siya natulog nun at bagkus, inantay niya na sila ang makatulog bago niya ginawa yung karumal-dumal na kanya. 3 doon ay magkakapatid. Yung the rest doon is pamangkin. Magkakamag-anak yung 7. Bali, itong suspect lang natin ay kapit-bahay naman nila dito sa may... Okay. Si Bombo Jaira, may katanungan ka kay Colonel. Please go ahead. Colonel, sa initial po na pagsusuri niyo sa suspect, wala naman kayong napapansin na visible signs ng psychological problems? Well, initially, although hindi naman tayo psychologist, pero sa tagal na natin, 20 years na tayo na kumakausap ng iba't ibang uri ng tao at criminal, hindi natin siya nakakitaan bagkus very consistent siya dun sa kanyang kwento na inunahan niya na sila dahil nga narinig niya nung gabi na yon na siya ay papatayin through yung sa unan, no? Para ipamukha na o ipalabasin na bangungot ang kanyang pagkamatay. Although consistent yung kanyang testimonya, na-establish niyo ba kung plinano niya talaga yung krimen, Colonel? Sa planning, wala. Kasi kami naniniwala na yung mga ginamit niyang sa execution, yung mga murder weapons niya ay matatagpuan lang doon sa loob mismo ng bakery. Tulad ng kutsilyo, yung martilyo, yung mga pamalo. These are all inside the crime scene. Ibig sabihin, hindi niya yun dito sa crime scene. Yung mga nandun is it exists na doon bago nangyari yung krimen. Considering na consistent ang testimonya, hindi plinano ang krimen, ano po yung isasampan yung kaso dito po? Sabi, pa rin tayo. Murder pa rin tayo, no? Kasi, doon lang sa kwentuhan niya, na pinatay niya yung ilaw sa madilim. So, hindi kilala ng mga biktima kung sino ang umaatake sa kanila ng mga oras niya. Kasi, darkness talaga, parang total darkness. So, siya lang naman kasi ang foreign doon eh. Ibig sabihin, anybody na yumakap sa kanya is inundayan niya ng saksak. So, the rest yun, hindi nila alam. Akala nila intruder ang yung kalaban nila during that night. Okay, Colonel, dito naman po muli sa akin, nakikitaan ba ninyo ng pagsisisi itong suspect after that incident nung inyo na po siyang na-interrogate, Colonel? Noong una nating pagkuha sa kanya dito sa may Kapukrami, no, wala siyang remorse. No? He was consistent na inunahan niya lang. Pero noong nandito na siya sa police station natin kung saan nag-subside na siguro yung kanyang emotion, humingi rin siya ng kapatawaran dun sa nagawa niya. At pero still, consistent siya na kailangan niyang gawin yan upang mag-survive. Okay. Colonel, finally, siguro marami din kasi ang nagtatanong ho nito, may mga teorya na lumilitaw. Sa tingin ho ba ng mga investigador at ng inyong panig, posible ba na may iba pang kasabwat maliban dito kay doon sa nahuli po ninyo na umamin na siya nga ang may kagagawan, Colonel? Actually, we are trying to produce evidence and witnesses na baka meron. Pero
sa family members pa lang, sa unang-unang family member na nakilala ko doon sa site, siya talaga ang hinahanap. Actually, ang kwento niyan is, ina-expect namin siya na isa sa mga biktima. No? Iniisip namin doon na yung suspect natin ay biktima. Kasi yung owner na nagpaparenta ng lugar na yon, sinabi, yung suspect namin ay isa sa mga biktima. Pero nung dumating yung relatives ng mga victim, pagdating pa lang niya doon, binanggit niya na yung pangalan ng suspect. Pero ang sabi ko nga, hindi, sama sa biktima, sabi ko. Pero hindi, tingnan ko, sabi niya. So nung pinatingnan namin, wala nga yung suspect doon. Pero yung ID niya nandoon. So yun yung kinikwento ko kanina na bago ako tawagan ng Camp Crame, ay hinahanap na namin siya. Kasi nga, siya na yung primary suspect namin ng mga panahon na yan. Tapos dito sa mga kwento natin sa mga kapitbahay at mga nandito sa mga witnesses po natin, wala pong ibang tao nung gabi na yon kasi nga birthday niya yon. Birthday niya, nagpainom siya doon, parang isang bote lang ng gin ang pinainom niya. So, normal lang daw yun na ginagawa nila doon. Siguro mga 3 times a week, mga ganun na ginagawa nila. At during that night, birthday niya yon. So, walang nakitang ibang guest doon. Parang usual lang na sila-sila lang. Ayun. Sige. Kami ho'y patuloy na makikipag-ugnayan sa inyo sa mga development po na makakalap sa investigasyon na yan sapagkat talagang grabe, karumal-dumal itong nangyari. With that, thank you so much, Colonel Manongdo, dito sa mga impormasyon po na ito. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang hepe ng pulisya dyan sa Antipolo City, si Police Colonel Ryan Lopez Manongdo, ang nangunguna dyan sa mga isinasagawang investigasyon at siya rin ho ang hepe ng pulisya sa bahagi ng Antipolo City. Ito muna mga kabombo, ang data, yung voters finder ng Commission on Elections ay accessible na. So maaari na po ninyong matignan kung kayo ay active o kaya naman ay deactivated na yung inyong status bilang botante. At iba pa mga kaganapan dyan sa COMELEC, alamin natin sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, binuksan na ng Commission on Elections sa publiko ang online precinct finder 3 linggo bago ang halalan sa Mayo 12. Ang precinct finder ay ang website ng komisyon para mahanap ng mga botante ang kanilang mga polling precincts at voters registration status. Ngunit pagtitiyak ng poll body na makikita rin nila ang mga impormasyon na ito ay pinapamigay na voters information sheet. Kaugnay pa nito, sinabi rin ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na pinaghahandaan din ng poll body ang posibleng hacking attempts na gawin sa precinct finder. Pagtitiyak niya sa publiko na may hakbang na ang poll body kung sakali man na mangyari ito. Ayon din sa komisyon, inaasahan na dadagsa ang pagbisita sa website 2 araw bago ang halalan. Sa kasalukuyan, nagta-time out ang precinct finder dahil na rin sa buhos ng mga botante sa website. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Muli na i-verify doon sa precinct finder na online kung ano ang presinto nyo at active pa ba ang inyong registration at saan yung lugar ng presinto nyo. So pwede nyo pong 2 linggo, 3 linggo bago mag-eleksyon, labas po natin ngayong araw na to yung precinct finder natin. So yung pong mga may access sa internet, pwede po nyo tingnan. Baka wala na yung pangalan nyo dyan, yung pala deactivated, nakalimutan bumoto ng 2 magkasunod na. Surely, they will attempt to hack our system. Bakit? Kasi nga po, ang COMELEC ay pinakamalawak na data ng mga Pilipinos sa kasalukuyan sa lahat ng ahensya ng pamahalaan. But may mga set up naman tayo ng mga parameters at saka paraan to secure the precinct finder. Samantala, inanunsyo ng poll body na inaasahan naman na matatapos ang pag-deliver ng mga official ballots sa Abril 30. At sa Mayo 1 naman, inaasahan na matatapos ma-deploy ang lahat ng automated counting machines sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa iba pang balita, Bombo Dennis, Bombo Jai, nasa mahigit 200 na election observers ang ipinadala ng European Union para pag-aralan ang mangyayaring halalan sa Mayo 12. Ano nila ang kanilang pagpofokusan na oobserbahan ay ang lahat ng election process na mangyayari para sa halalan. Kasama na rin sa titignan ng international standards na gagawin para sa Philippine election. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Beginning tomorrow, magdadatingan dito ang executive committee members ng Association of World Electoral Bodies
pinili nila ang COMELEC Philippines, pinili nila ang ating bansa kung saan gagawin ang napaka-importanting meeting. Yan naman po, despite the fact na sobrang paghahanda natin, dami na naming mga inaasikaso, tinanggap po natin ang hamon na yan. So more or less, mga 50 delegates ang darating dito at i-welcome natin. At yan ay parang preliminary rin as an observer mission. And tomorrow, the Commission and Bank will likewise be meeting with the European Union delegation. Meron po silang more or less 300 na mga observers. Sabi nga nila, first time na makakapagpadala sila ng ganyan at talagang tinanggap sila ng Philippine government para po makapag-observe ng ating election. So, ganun po natin pinapakita yung transparency even in the eyes of the world. Mula sa COMELEC office in Intramuros, Manila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote. 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo. Ang kidnapping case ni Anson Ke hindi isang election-related incident ayon yan sa Philippine National Police. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Kinumpirma ng Philippine National Police na hindi maituturing na isang election-related incident ang naging pagkidnap at pagpatay sa Filipino-Chinese businessman na si Anson Ke at maging sa driver nito. Ayon kay Police Regional Office 3 Director at Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, walang mga indikasyon sa kaso na magpapakita ayon sa eleksyon ang mga naging pagpatay. Ani Fajardo, hindi ito isa sa mga nakikita nilang motibo dahil kabilin-bilinan din umano ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil na huwag basta maniwala sa mga pahayag na binitawan ng mga suspect na kasalukuyang nasa kanilang kustudiya. Maaari raw kasing bumaliktad ang mga ito kahit anumang oras, kaya mahigpit na bili ng hepe na huwag lamang paniwalaan ang mga sinasabi ng mga ito na walang credible na mga ebidensya. At sa halip, ay bigyang focus ang mga ebidensyang nakalap ng kanilang opisina. Ang indication po na ganun po yung motibo po dito po, at least in this particular case po, like I said, we are just documenting yung mga pieces of evidence na nasa custody na po natin, pinapalakas po natin because particularly in this case, ang kabilin-bilinan po ng ating Chief PNP yesterday po during our last case conference po, we should not be relying solely or heavily doon po sa mga binitawan pong statements ng mga tao pong under custody po natin because anytime pwede pong bumaliktad dyan, magkakrumble po yung ating kaso. Samantala, nasa proseso na ng documentation ng mga ebidensya ang Philippine National Police at ang Anti-Kidnapping Group Unit para mabilis na matukoy ang mga iba pang individual na maaaring sangkot sa kidnapping incident na ito. Ang tatlong suspect naman ay kasalukuyang nananatili sa kustudiya ng PNP at nahaharap sa 2 counts of kidnapping for ransom with homicide, habang 2 Chinese nationals pa rin na itinuturing ng mga principals of the crime ang kasalukuyan pa rin at large. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Korte Suprema ay binalaan ang mga nagpapanggap bilang mga tauhan o kaya ay opisyal ng kanilang hanay at para makapambiktima. Yung publiko naman ay pinag-iingat sa mga kumakalat na peking dokumento, resolusyon at kautusan na umano ay lumabas mula sa korte pero hindi naman pala totoo. Alamin natin ang iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Binigyang babala ng Korte Suprema ang mga individual na nagpapanggap bilang mga tauhan, empleyado, opisyal o maging ang pagiging hukom para lamang makapambiktima. Kung saan, mismong si Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo na ang nagpahayag ng kanyang pagkabahala sa mga insidente o kaso ng mga ganitong masasamang uri ng gawain. Bahagi sa kanyang mga sinabi ng makapanayam ngayong araw dito sa Baguio City, inaalalahanan din niya ang publiko na huwag agarang magpadala sa mga natatanggap na mensahe o social media posts online. Aniya, ugaliing i-verify muna at iwasan ang basta-bastang paniniwala na totoo ang mga natatanggap na notisiya at iba pang court documents, lalong-lalo na sa online. Narito, pakinggan natin si Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo. Sa mga kababayan kayo, huwag kayong basta-basta maniniwala sa mga notisya o subpina na natatanggap nyo o nakikita nyo sa social media posting na kayo ay inutusang pumunta sa hukuman para magpaliwanag sa anumang bagay.
Siguraduhin nyo ng notisya ay totoo at tama. Mag-verify kayo sa korteng sinasabi nila nung kayo pumunta. Kaya naman, ang kasalukuyang tagapagsalita ng Korte Suprema na si spokesperson attorney Camille Sue Mayting ay ibinahagi kung saan maaaring maiberika ang mga natatanggap na court documents. Aniya, makikita ang mga opisyal at tunay na mga inilalabas na resolusyon, notisiya, subpoena at iba pa sa mga website at emails ng iba't ibang mga korte. Kung saan muli niyang pinayuhan ng publiko na huwag lamang isang beses itong tignan, kundi makalawang beses na suriin ang authenticity nito. Narito ang tinig ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Sue Mayting. All courts issue official documents through their official email addresses, which can be verified on the websites of the Supreme Court, Court of Appeals, Court of Tax Appeals, and the Sandigan Bayan. For trial courts, verification can be done through the trial court locator on the Supreme Court website. We urge everyone to stay alert and always double-check the authenticity of any court-related document or announcement. Dahil dito, inidyok ng naturang tagapagsalita ng kataas-tasang hukuman ang publiko na isumbong sa kanilang tanggapan sakali mang makatanggap at makaengkwentro ng mga kahinahinalang individual o dokumento. Paliwanag niya, sa pamamagitan raw nito ay makapag-iimbestiga ang Korte Suprema na maresolba din at matugunan ang mga issue at insidente ng ganitong uri ng panloloko. Live mula dito sa lungsod ng Baguio, Bombo Grand Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, itong si Senator Gatchalian ay nababahala naman sa panganib na dulot ng matinding init ng panahon para dun sa mga estudyante. Alamin natin ang iba pang update mula kay Bombo JC Galvez. Nagbabala si Senate Committee on Basic Education Chairman Senator Sherwin Gatchalian kaugnay sa mga panganib na dulot ng matinding init ng panahon para sa mga bata kahit tapos na ang pasok sa mga paaralan. Kinalampag ni Gatchalian ang mga lokal na pamahalaan, tourism establishments at medical teams na magtulungan upang matiyak ang kaligtasan ng mga bata. Ngayon ang nakabakasyon ng mga estudyante, kailangan masiguro na magiging ligtas sila sa panahong kasama nila ang kanilang mga pamilya. Binigyan din ng senador ang kahalaga ng pagkakaroon ng sapat na serbisyong medikal, lalo na sa mga lugar na dinarayo ng mga pamilya kung saan mas mataas ang posibilidad ng heat-related illnesses gaya ng heat exhaustion at heat stroke. Kaugnay nito, iminungkahi rin ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na dapat pagplanuhan ng mga kinaukulang ahensya ng gobyerno ang pagkakaroon ng sapat na ventilation sa mga classrooms. Kung aagahan na niya ang pasok ng mga bata at ang mga classrooms ay kulang sa ventilation ay baliwala rin. Gayunpaman, suportado naman ng senador ang pagbabalik ng klase ng mga estudyante sa pampublikong paaralan sa June 16, 2025. Ang pagsisimula ng klase na ito ay tanda ng pagbabalik sa pre-pandemic school calendar, gaya na nakabalangka sa DepEd Order No. 12 Series of 2025. Siguro tama yung iniisip ng DepEd na isipin muna yung kapakanan, hindi lamang ng mga estudyante, pati ng mga guro. Kaya noong ko pa ho minumungkahi na dapat pati DPWH ay kasama sa pagpaplano. Dapat yung mga classroom natin ay may sapat na ventilation din, mahangin. Kasi kung paagahan naman natin yung school, tapos yung classroom natin ay kulang yung bintana, edi mainit din. So dapat lahat ito magkakaugma. Pero sumusuporta po ako sa panukala ng DepEd kung ito po ang makakatulong sa kapakanan ng ating mga guro, magulang at mga estudyante. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan, dakuan na natin ang mga ulat ng ating mga himpilan. Pulisya sa Negros Oriental may mas pinaigting na mga hakbang ukol sa monitoring doon sa mga loose firearms kasunod ng insidente ng pamamaril. Alamin natin yan sa nakalap na ulat at panayam ng Star FM Cebu.
Pinapaigting pa ng Negros Oriental Police Provincial Office ang kanilang kampanya laban sa loose firearms kasunod ng mga insidente ng pamamaril kung saan ginamit ang mga hindi lisensyadong baril. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Lieutenant Stephen Polinar, tagapagsalita ng Negros Oriental Police Provincial Office, sinabi nitong mula Enero hanggang sa kasalukuyan, kabuuang 10 insidente ng pamamaril ang naiulat. Sa datos mula Enero 1 hanggang Abril 20 ngayong taon, 355 na loose firearms ang nakumpiska mula sa kabuuang 341 na operasyon. Nilinaw naman ni Polinar na sa mga naitatalang insidente ng pamamaril, wala ni isa sa mga ito ang may kaugnayan sa May 12 elections. Gayunpaman, isang kamakailang insidente ng strafing sa lungsod ng Tanhay sa bahay ng isang konsihal ay iniimbestigahan pa rin upang matukoy ang motibo. Tiniyak naman ito na laging nakahanda ang kanilang hanay katuwang ang iba pang law enforcement unit para mapanatiling mapayapa at ligtas ang lalawigan. Humiling naman ito ng kooperasyon mula sa publiko. So we are doing our very best. They have information or they have taken easily call the PNP. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Itong makasaysayang paglahok ng 3 Pilipinong kardinal sa halalan sa Roma para sa susunod na Santo Papa, inaabangan na. Narito mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo, Iloilo. Magsusulat ng kasaysayan ang Pilipinas sa inaabangang Papal Conclave matapos kumpirmahing lalahok ang 3 Pilipinong kardinal na sina Luis Antonio Tagle, Jose Advincula at Pablo Virgilio David sa eleksyon para sa susunod na Santo Papa. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Reverend Father Von Ryan Relos, Director ng Commission on Christian Formation and Catechesis ng Archdiocese of Capiz at kasulukuyang nag-aaral ng Licentiate in Social Institutional Communications sa Roma, ipinaliwanag niya na tanging mga kardinal na wala pang 80 taong gulang ang may karapatang bumoto sa conclave. Gaganapin ito sa Sistine Chapel kasunod ang pagpanaw ni Pope Francis noong Abril 21. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na 3 Pilipino ang kasali sa pagboto, isang patunayan niya sa lalim ng pananampalatayang Katoliko sa bansa at lumalawak na impluwensya nito sa pandaigdigang simbahan. Si Cardinal Tagle, isang kilalang leader sa Vatican, ay kabilang sa mga pinagpipilian ngayon para maging susunod na Santo Papa. Samantala, sina Cardinal Advincula at Cardinal David ay kapwa kilala sa advokasya sa katarungang panlipunan at pakikiisa sa mga naaapi. Mayroon pang 2 Pilipinong kardinal, sina Orlando Quevedo at Gaudencio Rosales, ngunit hindi na sila makakaboto dahil lampas na sila sa itinakdang edad. Gayunpaman, maaari pa rin silang makibahagi sa mga konsultasyon ukol sa pamumuno ng simbahan. So hopefully, maging smooth ang transition simbahan until the next pope is elected. The CBCP has said already na while ang mga Pilipino, we have Filipino cardinal, it's still really within the grace of the Holy Spirit. No? The Holy Spirit will really decide. Sa Reverend Father Von Ryan Relos, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, yung public viewing para kay Pope Francis ngayong araw ay naasahan na bubuhos po yung libu-libong mga mananampalataya. May nakapanayam ang Star FM Iloilo. Inaasahang dadagsa ang libu-libong mananampalataya ngayong araw sa St. Peter's Basilica para sa public viewing ng Santo Papa. Magsisimula ang public viewing ngayong araw at magtatapos sa April 25. Sa panayam ng Star FM Iloilo, kay Aida David, Star International Correspondent sa Vatican, sinabi nito na isa rin siya sa mga dadalo para masilayan ang Santo Papa. Aniya, inaasahan rin ito ang mahabang pila at siksikan ng mga tao sa lugar, makita lamang si Pope Francis. Gaganapin naman ang funeral mass ni Pope Francis sa Sabado, April 26 alas 10 ng umaga sa St. Peter's Square.
nakalagay yan for the meantime na ganon. At may public viewing sa St. Peter at dadaluhin din natin yan para maibahagi natin sa inyo. Oo, doon sa St. Peter ang sinasabi na may viewing para sa public kasi yun lang sa Holy Door. Mahabang-mahaba na yung pila eh. What more sa ngayon na siya ay may public viewing for Pope Francis. Sigurado siksikan, maraming tao, so marami din yan, mga ambulansya, naka-alarme, lahat. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Ronnie, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa ating mga balita at impormasyon. Maaring tutukan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng iba't ibang platform. Nariyan ang Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. At dyan nga sa parte ng Mindanao, mga kabombo, matutunghayan ang mga programa ng ating mga himpilan. At syempre, hindi lang Bombo Radio Stations, nariyan din ang ating entertainment and music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Unahin natin dyan sa Davao Region, nariyan ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Doon naman sa Northern Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. At doon sa Caraga Region ay nariyan naman ang Bombo Radio Butuan. Samantala sa Soc Sargent Region ay Bombo Radio Jensen. Habang dyan sa may Sultan Kudarat, Coronadal at mga karating na lugar, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Sa Bukidnon area, nariyan na mapapanood at mapapakinggan ang Bombo Radyo Malaybalay sa mga kababayan naman nating Chabacano. Para mapanood ang mga news, music, and entertainment, nariyan ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa bahagi ng Central Mindanao at Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito ang ating prayer for the soul of Pope Francis. O God of mercy and compassion, we entrust to you our beloved Holy Father, Pope Francis, whom you have called from this life to yourself. Grateful for his tireless witness to the gospel, his courage in proclaiming mercy, and his love for the poor and the earth. We now commend his soul to your eternal embrace. Grant him the reward of faithful service, the joy of seeing you face to face. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iloilo, Philippine Standard Time, impuntulo na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Huber, standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Makaluluoy man ang pilagali sa mga kauturan naton nga gin-deprive sa mga benepisyo, no? Sa bahin karon dira sang may banwa sang Buena Vista, Guimaras. Sa aton sining mga kauturan kay ginapagwa diri banwa ang informasyon naton nga nabaton nga daw ay gikunusang bilin sining nga pundo, pero may mga may nagasulod man diri nga impormasyon na sa matter of fact may sandig sa aton sining nga panalawsaw. May pundo kuno galing pinang ipit lang Anyway, istoryanta na dugang karon sa aton man sini nga pagpangalagad. I-check ko na si Bombo Jomar Villa kay si Mr. Oldarico Garbanzos, si retired Colonel Rico Garbanzos. No? Amo ni siya ang chief sa Transportation and Traffic Management Office or TTMO. Nagapati ang ila sini nga chief nga ginhimo lamang nila ang ila sini nga katungdanan atong involvado sa pinakamalawig sini nga standoff, no? Hindi niya kay mga hostage taking, traffic standoff
sa may distrito sa Mandurriao nga naglabot sa 4 ka oras. Ginpayag karon sang opisyal nga tuyo sini ipalabot sa Land Transportation Office ining lady driver nga nagsupak sa aton sini iyang mga traffic ordinances. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Aminado si retired Colonel Oldarico Garbanzos, head sang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office, nga nagalalain ini no sa aktwasyon sang lady driver nga nagabae sa traffic enforcer no kapon sa isang hapon sa may area karon sang Barangay Tabukan sa may Mandurriao no sa may traffic light no. Sa din ang senaryo sini gin flag down sang traffic enforcer ining driver nga babaye bangod nga sa traffic violation disregarding traffic sign bangod nga ini siya ang nag change lane no halin sa left side nagsaylo ini siya patuo bombo champ isa na sa nakita to sang traffic enforcer kay pakadto ni siya sa may way na sa Mandurriao Plaza halin sa may area karon sang Atria no sa aton sini nga mga kabumbo. So sanggin istorya na ini siya no sa traffic enforcer bangod nga meron sa sang violation pero gina-insist karon man sang lady driver nga why siya sang violation no kay dugin pamangkot sa patugan ni ang enforcer kun anong sala ko sir. Hasta nga naglawig no ang ila siding inistoryahan ay pila gawak oras bumbot sa palit alas 4 kag sa natapos to do mga alas 8 na sang gabi no ang ining pagabaysay ni karon sang enforcer kag ining driver sang salakyan ako sa din natapos lang to sa nagaboto ang mga katapo sa police station 10 personnel agod nga mag hitso sang sining problema. So with this concern no nagpakiangot kita diri kag suno gani kay retired Colonel Garbanzos ay sa to sa wayan to na namian bangod sa napanghambal sining babaye no nakabuya siya to sang tinaga nga buaya kag ang isa to nga nabatian to ni Colonel Garbanzos nga basi kuno nga way sila pala mahawon no so do lain ang effect sini no sa bahin karon sang apartment no sa mga traffic enforcer ang isa pagidto sa daw nag lain pagid ang buot bangod nga gin video pa kag gati subong mo na yun nagalafta na krus sa bilog sini nga syudad di la syudad basi bilog na nga Pilipinas sa aton sini nga mga akabombo kag makabig sini gani ni Colonel Garbanzos nga character assassination ang nagatabo no bangod sa sining mga napangbuyan sini nga tinaga sa lady driver sa katapo sang traffic enforcer bombotsam sa aton sini nga mga kabombo no ang explanation ti ginadabilian gid man ang pag cut no sang linya kun ara na ikaw sa dalan o kun halin ka sa left lane magliko ka patuo kung magsaylo ka sa right lane no ang ila sila nga signage ginbutang nila na da before intersection kun halin ka sa may Atria may signage na da nga turn right ako ng right lane must turn right kag ang left lane must turn left no so silingon kung gusto maliko pa wala ka nga daan pwesto kag kung gusto maliko pa tuo sa tuo ka nga daan pwesto so ang natabo sini dito pa lang yan sa may Itria area may amosa ni sini nga signage Bombo Jomar urunan lang kay Itria urunan ti nakita bala ini isang lady driver amo gani ang hambal to sang enforcer naglapaw na siya mo. Nag-execute na sa turn right na lapaw na sa signage. Bumbutsam amo to ang isa to sa violation kag sulit to sa video do nakahambagan ito nga duway ano matulopangdan nga may signage gali to. Okay. Isa pa gid sa mga palamangkutanon abi. Vehicles must stay sa right lane kung ma-turn right sila. San o naton or san o may specific time bala or distance
for example sa aton sini nga mga kauturan, or the moment nga maagyan mo inang signage or traffic sign, nagakadapat nga magsaylo ka na sa right lane kon ma-turn right ikaw. Ang na-mention dire nga ang ila sining signage, ang kalayon sini mga 30 to 50 meters. So before sa 30 to 50 meters, dapat ma-establish mo na kung mapaliko ka wala kung tuo. Tabo mo, Cham. Kabudlay abi dapat may mga law kita sina, may layi kita nga naga-stipulate nga 30 to 50 meters upon seeing the traffic sign or traffic signage, dapat nga magsaylo ka na sa lane kung diin ka makadto, kung mapawala ka, kung mapatuo ka. Ara ko na sa general rule nga may dapat ang salakyan i-establish na kung mapaliko o kung mawala or kung tuo ang iya sininga direksyon before mag-approach sa intersection. Bumbusamp, amo na ang isa to sa nakita, no? Rason nga kung ara sa general rule nga 136, paano nila ma-determine ang left and right lane kay kung makita mo wala sang pavement markings na dira? Na tais. Hindi na nayakon problema. Ang punto lang bala kay tigambal sila general rule 136. Ang general rule 136 sa aton sini mga kabombo, amo ni siya ang rule nga naga-apply sa mga roads nga mayara sang 4 or more lanes. Now, araw lane markings and signs. Drivers should follow the designated lane markings and traffic signs on these roads. These marked signs indicate which lane are for specific purpose such as overtaking, merging, or keeping to the right. Ara na. 30, may before pa man magkanto dira sa area nga kung sa diin nadakpan ni or gin-flag down ang lady driver as per sa imo sining observation, may ara gin man didto sang traffic sign nga all vehicles nga ara sa right must turn right or keep to the right. Okay, so paglampuwas siya sini sa nasambitan sini nga marking or traffic sign didto saya kag nag-execute sang change of lane nga from left lane siya makadto sa right lane. Bubudjumara mo sina. Nag-execute sa siguro mga 5 meters na before sa intersection. Disregard ng intersection, Joms. Disregard ng intersection na. Kay kung butangan mo pa na sa intersection nga tinaga na kron, malibog pa ni ulo. Ang punto talang niya, kay ti ang ginbasihan sang traffic enforcer para nga mahangpan sang tanan bla, ay hindi na magtugas ang confusion pa, pagkatalang-talang or pagkalibog sang ulo. Kaya ang punto sang traffic enforcer, General Rule 136. Amo na. Kay hambalya, sila niya ma'am, may naagyan ka to nga traffic sign namon nga all vehicles going to or turning right must stay sa right lane. Ang iyaya naglapaw na to siya sa traffic sign, kag amo pa iya ang iya sini nga pag change ang lane niya nga nagpa right side siya. So therefore, kung amo sining basihan ta, may violation gid si lady driver, si Ma'am Bombojomar. Yes. Tiyo mo na kasimple. Galing kay ti why man tato kung ano ginang punuan, kung anong punta, pero there was a time nga ti daw hindi mapathag bala sang maayo sang mga traffic enforcer kay ginasupakan Manila abiga, patasay sila tingog, so on and so forth. Dapat pakalmahan kung tani, madalaman lang sa istorya mo, hindi kay kunti naglawig karon sa apat ka oras to. Sus Maria kagusip ti nagtugaman sang pagpugok sa dalagan sa trapiko kag ti naglabot na sa punto nga may manahambal na nga hindi maayo si lady driver sa mga traffic enforcer. Kagati malabot pa ni sa punto nga do
plano sini ni Mr. Garbanzos tungod dalon sa LTO ining concern, Bombong Jomar? Amo nang isa sa mga ginalantaw karon sang management. Bumutsa. Asal sa na-mention mo to sa pavement, ang doga survey karon nga do separator amo ning amo ring kitaan mo da ang signage blad do may guma siya tapos do may pole. Sa babaw do mo nang signage nila da nga turn right, vehicle right lane must turn right and left lane must turn left, no? Amo do siya do naga-separate la, no, sa mga salakyan. Joms? Kati Bayin na lang na kay hindi mo gidya ma-separate ang lane kung wala sang pavement parking, sang butangan mo lang na sang poste dira. Ang poste nga nila makabig pa ng obstruction. Bayin na lang na hindi na pag-ipakigbato ang kung ano man dira. Ang punto lang sila ng sulbar ta naman to kag nakita ta at hagman nga wala sa mga pavement parkings. So therefore, isa lamang ini sa pagpahibaluman sa aton sining Traffic and Transportation Management Office nga i-maintain Manila ang pagbutang dira sang mga pavement kag pavement markings and traffic signs so that nga mangin aware kag makahatag sang proper direction sa aton sining mga motorista. Aribla no, pabati tang pahayag ni retired Colonel Ularico Garbanzos. Malain lang kay daw mga unnecessary or very unethical words ginapanghambal ya like na-mention kag nadumduman ko ining mga buaya wala sila guro palamawon ang mga naman kay diri and then kay in spite nga repeated demands ang aton enforcers wala gid sa maghatag sa iyang lisensya, no, kag ang una, no, nag-stand off the the longest stand off, no, in so far sa pag-apprehension sang traffic infraction, which is hindi mayo, no, nga daw gid pakanubo ang aton enforcers, no, nga kung ako initially magtanaw they're performing their duty, no, sa sina nga area. And nagkuha siya sang video without kung ang purpose man lang niya nagkuha siya sang video kay ma-protest siya gamiton sa protesta nga as part of the reference later on sa inquiry or sa investigation okay lang na tani, no, pero may live kagin post pa niya sa social media which is nakita na to niya daw may insult na daw character assassination sa aton ng mga enforcers. And nagdugay tungod niya diplomasiya ang ginapairal ni sang aton ng mga enforcers kag ining motorista ngayon tani nga nagrespeto na lang siya, no, kay kung pwede man siya ka protest kag ang proper venue hindi dira sa dalan kay nagakos ikaw sang obstruction. And tiya mo na kagabi, no, kay sila sang aton nga mga traffic enforcers nga magpa-blatter na. So nagpa-blatter sila una-una may violation nga nakita na to, no, nga may demand nga dapat, no, disregarding sang sang enforcers na to ipakita man lang ni ang ID, no, hindi man pag-confiscate, no, and then no, may ang posting dira sa social media wala na lang, no, pag pwede man sila ipareklamo sa opisina namon kag ang mga enforcers naton patawag naton ini lights ang gibala ang mga other specific, no, sa about sa insidente nga natabo. So bali anong to sir, ano ang pagsulundan tani kay diri sa Mitabukan do may signage sa ginman nga right lane must turn right kag left lane must turn left, no? So before sila dapat maka-plastar na sila sa right or sa left or after sang signage na hindi na pwede? Yes, nabutang nato na dira, no, because ang inang intersection niya na daw ka special na, no, daw T-intersection ina siya pero hindi siya straight na T bala, no, may naga-curve kag may naga pa right, no, and then may
secondary road pa na siya sa kilid, no. As a matter of rule, no, sa aton nga mga action, kay nakita naton ang public safety dira right vehicle must turn right and left vehicle must turn left, no. So that nga kung naglapaw ka na dira sa signage, no, or lapit ka na sa nga mag-initiate ikaw sang right, no, that is violation. Iti ang ano dira nga hindi ka dapat na ang left vehicle must turn left. No, kagti ko mag-right ikaw, may ano na ina, no, may safety na ikaw nga ano dira. That is why nga apprehend naton ng area ngayon. Muna balo kami mga motorista kita nga ang ego bla sobra 100%. To which is na create nga daw hindi mayo nga impresyon nga diri sa sudad sa Iloilo pag ang hindi man mayo nga impresyon sa opisina namon. Pero ang na-mention niya, sir, kung na pag nag-signal siya patuo, tapos ang sa likod niya daw nagpundo man. But siningo nag-giveaway sa iya. So, oo, mo nang gina-insist siya, pidin, sir? Ang sa likod mo naghatag man lugar? Sa pagbasa mo palang left vehicle must turn left and then right vehicle must turn right. I think we stick to that regulation sa silang si retired Colonel Garbanzos Bumuchap. All right. So pabati talang din no kay napakigangutan ta diri ho ang ang supervisor do siya ning nabidyohan man to mo nga nag-explikar sa tani galing do di man sa pa-explikaron sang babae ito. Bumuchap si Ferdinand Sahunya, District Supervisor dira sa may distrito sa Mandurriao kagin confirm niya gid nga ti lapaw na siya sa signage to do mga 5 meters na siyang nag-execute sa turn right halin sa left side sang porsyon sang dalan kag do dismaya siya bangod sa sining natabo no nga ti may mga pagpakanubo sa ilabi no nga based to sa video kag ang pati pamilya ang ginatudlo sining apektado man. Arebla si Ferdinand Sahunya sa may interview dere sa Bombo Radio. Kaya ang gwardiya ko nag-perform, hindi naka-perform kay tungod nga siya na nga gina-istorya, kay tungod nga kay nakakumay sa sang tawag nga violation, kag-isplikar siya. Kaso lang kay hindi sa conforme sa isplikasyon siya, mo na nga nag-argument sila nga duwa. Okay. So bali na-establish may violation ni ang lady driver. Anong violation niya gid, sir? Sa ating dalhin sa do serving la sir kaya ara sa left lane nga supposed to be ang traffic light ay sa left lane going to Molo. So ang right lane going to Mandoria Plaza. So bali nag-cut siya. O ging-cut siya ang ano kay kung why nagpundo sir ang pick up suno sa akon sa gwardiya. Mabungguan niya muna siya nga nakalusot siya. So karon gintag down sa akon nga gwardiya. So hindi sa kuno sir, way kuno sa lahi kuno siya sang tawag nga nga hindi pwede ka ang left lane makakato sa right lane. Amo niya pag-intindi So kung sa 4136 sa post officer, 30 meters away sang approaching sa intersection, mabala mo ng direksyon mo kundi nga makadto kundi ka nga lane. So mga pila ka metros na siya nag-maneuver? Mga 5 meters away na sir. So bali lapit na sa intersection gid? Oo, lapit na sa intersection sa ikatatlo sa vehicle ko no. Ang signage yun siya do bago wala kung gibutang na da? Dugay na sir, sang last year pa na sir kay supposed to be ang ina sir nga signage sa temporary nga ginubra na kay hindi mo sa muna may sir kay permit na gireklamo tanim butang ko na sa signage kaya before mag-approaching kinahanglan may mga challenges ba kita mo sa traffic light So lagi mo tangan mo sa may after sa mga 30 meters away sa tawag approaching sa intersection. Okay, so tingin dapat before ka signage na may execution na. Action ko na siya kung di ka sir nga lane para nga ang right lane kay kung main road mag-go mamandador stop kay kung open naman siya lang aton nga
matik na sa sari nga magwa nga ton nga right lane ko. Bumbo Jomar? Si Ferdinand Saunia, District Supervisor, Bumucham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sa nga follow-up report. Punaton siningalan tawon gin himo lamang sang mga traffic enforcer ang ila siniya nga katungdanan. Kag aton gid sini nga ginaabi-abi kiti nagasabat na gani subong ang aton sini mga traffic enforcer namin ko nga nagasabat pagpamangkot siya anong violation ko anong balasihan. May mga ginahambal na sila nga mga general rule 136 Republic Act 4136. Subot silingon ang aton sini mga traffic enforcer may knowledge na. Unlike before ngati kung may ara sang i-flag down ang aton sinima traffic enforcer kag ang driver ingdisan lang sa nga yes officer, what is my violation? Dayon niya pangalot-galot sang ulo mo no. Tapos sige ma'am, go na lang. Sir, go na lang. Amo sinabla. But subong lain na. Sang ka pamangkot, no? Ang lady driver kung anong iya sining violation, tingin explikaran siya. It so happen, nga lain man yang pagpati ni ma'am. But to tell you frankly, ma'am, sala kagid man, kag may violation ikaw nga nakumit. Ugaling lang kay ti, way mo mahatagan sang tsansa, nga makapathag maayo, sang klaro ang mga traffic enforcer, kang naglabot pa sa punto nga may mga kasubong sini nga natabo. Isa man lang kag dugang pagid sini para nga mangin clear pagid sa uli kag malikawan ta mga pagbinaisay sa nasiling ko na banwa amo ang pag hatag sang or pagbutang sang klaro sini nga mga traffic signs, pavement markings, kag eksakto sini nga implementation sa eksakto nga implementation ti way kita question dira kay kita ta naman. Sa aton sini nga mga kabombo. Although may mga traffic signs lang ati daw mambal na ton do ka salikawot. May mga missing nga mga pavement markings, so on and so forth. So siguro mas maayo kung mabutangan naton dira nga area para malikawan naton ang kasubong sini nga mga hitabo banwa. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ang punong barangay sa San Pedro Harobla, way kuno sang ihibalo natuhoy sa sining project sang punong barangay sa barangay Haviliana, blamong barangay San Pedro kag barangay Haviliana, tupaday lang na ipingay lang na mo. Ti may gindagdagan to sang cease and desist order sa aton sini nga mga kabombo kay may mga kulang sini nga mga dokumento. Tingin pa balikan to sang Bombo News team si ang punong barangay sa San Pedro kag namangkot kung anong plastada nga gindagdagan sang cease and desist order raw. Lakip karon banwa pasiplatan naton sa aton sini nga mga kabombo kado damo sa gyapon sa mga pumuluyo ang nagalibog ang ulo. Nga kuno nga do gulpiada lang ano man do damo sa mga benefits kun tani kag mga kaayuhan para sa mga pumuluyo nga nakaparte ni sir nagadaan sa ila sa banwa sa Buenavista nga ay gid kuno magtupa no matuod naman. Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante nga mga panumdum oras naton 26 minutos na kaligad sa takna nga launa. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat o kon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto.
Apang kon late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang Malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng iban nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sang cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang Malinong kag sundon ang flow sang misa, lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor, hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrob. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining launa, balik diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto. Sa aton sining mga kabombo, lapta ang istorya dito sa may probinsya sang Guimaras, particularmente sa banwa sang Buenavista. Nga why naging kuno sang kwarta ang munisipyo. That is why nga ining mga ara sang benefit sa mga senior citizen nagaedad 80, 85 hasta mag isa kagatos magsentenaryan why na ni kuno pinanghatag. May mga financial assistance pagid nga ginparti ni sir nga nagalabot 5 million pesos do why man to matando kay ang rason ng permi wala sa kwarta. May mga scholarship program pagid no nga inang kung taga probinsya sa Guimaras ka, paiskwilahon ka diri sa syudad sa Iloilo, tiway na to mapadayon kay wala na kuno pundo suno sa present administration. Ti sinong gina-question sini? Ang previous administration ari karon sa aton sini nga live studio si former Buenavista Mayor Eugene Reyes para sabton inang tanan nga mga isyu. Mayor, good afternoon. Si Bombo Cham live ikaw sa Bomboanay sa udto. Mayong hapon Bombo Cham kag sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo no ginagid sa aton mga pinalangga nga kasimanwa dira sa banwa sang Buenavista. All right, Mayor, mauna ako sa sining pangkabilugan gid nga mga palamangkutanon diri kiti ang nakalabot diri nga informasyon sa Bombo Radio is that nga why kuno kwarta ang munisipyo sa banwa sang Buenavista sang pagtakop sang imo sining termino bilang alkalde? Amo na ang ginapang wakal sa akon sini Kasumpong sa karon namong incumbent mayor nga si Mayor Samuel Gumarin, especially during sa mga distribution kag sa mga programa sang aton sini gobyerno dira sa banwa sang Buenavista no. Gusto ko lang atagon ini Bombo Cham kag sa aton man mga tagpalamati nga antes kita manaog yang aton banwa kadamo-damo gid sang nagakaigo nga pundo. May mga savings nga 8.2 million o kon 8.2 milyones nga surplus ini nagikan sa aton sini nga pagdumala way back sang January tubtob June 2022 antes kita manaog sa banwa sang Buenavista. In fact, nagpagayo kita sang certification halin sa aton nga municipal accountant nga si Mr. Richard Gaboy para mapakita sa tao nga bastante gid ang kwarta nga savings pa lang naging istorya naton Bombo Cham no. Ang isa pag gid nag-alokar kita sang pundo para sa benepisyo sang aton mga katigulangan bangod sa ordinansa nga tawag naton ini nga cash incentive ordinance, especially sa mga nagapangidaron 80 anyos pasaka. Kay may ordinansa kita sini Bombo Cham na kung sa diin kung
I think kita sigurong pinakauna sang sa senior citizen sa expanded act na nga ginatawag nila nga ginpermahan sang presidente way back sang 2024 lang. Ang ining aton ordinance way back sang 2019 ari na ini. Gin-amend naton sang 2022 kung sa diin ang tanan nga 80 anyos pasaka may ginabatong gid nga cash incentive salin sa aton sini nga banwa. Kung sa diin ang 80 tubtob 84 nagabaton ini 2,000 tubtob 3,000 pesos kada birthday bumutsyam. Ang 85 tubtob 89 nagabaton naman ini sang 3,000 tubtob 5,000 pesos kada birthday sa gihapon. Ang 90 tubtob 94 5,000 tubtob 7,000. As usual, kada birthday mo ginahatag. In fact, ako personal gahatag, no? Upod ang mga staff naton dira sa Treasurer's Office kag sa MSWDO. Ang 95 to 99 may 7,000 tubtob 10,000 nga ginabaton nila kada birthday sang aton mga katigulangan. Kag ang 100 pag abot mo mismo dira tagaan ka 20,000 tubtob 50,000 sang aton munisipyo. Kag samtang buhi ka ginahatag ina sa imo kada tuig, hindi every 5 years. Wala nag-implementar ni Mayor Samuel Gumarin kay ang rason niya masami, wala kuno kwarta ang aton munisipyo. Amo na gani siling ko. Kung wala sang kwarta, o kung basi wala man sa gabasa, sang aton sini nga mga budget sang aton banwa. Nag-alokar kita 8 milyones pesos sa amo lang nga purpose, no? Para sa aton mga katigulangan. Kay nagapati ako ngang katigulangan naton among haligi kag pundasyon sang aton banwa. Wala kami, wala dira kita sa banwa sang Buena Vista, kag wala kita sa kalibutan kung wala ang aton sini katigulangan. Amo nang rason bumutsyam kadahamo. May mga 5 milyon pa kita, antes kita manaog may 5 milyon nga livelihood assistance nga ginalokar kita. Kaya kung sa din sarang ini mahatag sa mga kabarangayan naton sa banwa sang Buena Vista, 100,000 tubtob 200,000 kada barangay pwede makaabil kay grant ini kuntani. Pero sad to say, ni sintimo wala ina ginimplementar sang 2022 ni Mayor Samuel Gumarin. Nagarason lang sa permi nga wala kuno sang kwarta nga muna ang ginhambalya sa aton mga katigulangan. Ini nga mga benepisyo, for example, sa mga senior citizen, ang mga livelihood assistance para sa mga kauturan naton dira sa banwa sa Buena Vista, why gid nila matilawan humalin sa nagpungko si Mayor Sam Gumarin, former Mayor Eugene Reyes, sir? Actually, bumutsyam, sad to say, no? Naghambal sa nga wala kuno kwarta sa pagpungko iya despite nga ara kag sufficiente ang kwarta. Ang pagpungko naman sang 2023 siya, kay siya nagidyang mayor, siya nagprepara sang budget sang 2022 in preparation for the 2023 annual budget. Balan mo kung pila ginalokarya bumutsyam? Sa mga katigulangan ta, 100,000 pesos gid, no? Ikumparar mo sa 8 milyones bala, no? Kag in fact subong gani nga tuig, nakibot kita nga wala iya ginbudgetan sa gyapon 50,000 pesos lang. Ang ginbudget siya. Pero bangod sa pressure sa iya sa aton mga katigulangan kay election time subong, ginamindar ya golpe ang ordinance nga waya maimplementar. Ang ginhimo iya sili nga himuon na lang kuno 80 ang tagaan 2,000. Kung mag-edad kaya 82 tubtob 84, hindi ka na kabaton. Pero kung mag-edad ka 85, makabaton ka liwat 3,000. Pero ang 86 subong tubtob 89, hindi naman makabaton, no? Ang 90 makabaton ka 5,000, pero ang 91 tubtob 94 ang imo edad, sad to say, lakikwaon sa aton munisipyo. Ti mayo kung tani Mayor makalabot pa way taman sila nga kung ano kunti ang kamaturan man lang aton. For example, ano, ang 80 years old ti kung medyo maluya-luya pa si nanay or tatay, why na iya sang garantiya nga makalabot pa sa 81 or 82. Maybe next year ba kung magpahuway siya or same sa mga iban sini nga mga pang-idaron. Ang realidad mo champ, no? Just like saying gani, 95 edad mo subong, sarang ka makabaton 7,000. Pero ang 96 tubtob 99, hindi kaya makabaton. So ang ko silingon, wala balagalain buot sa aton mga katigulangan na nakalabot sila 96 tubtob 99, 91 tubtob 94, na wala sila kakwa. Pero 80 85, 90, 95 nakakwa ya. So ano ba ko ang realidad lang, no? Lata kabalo basi magtulog ang aton nga mga katigulangan subong. Was hindi na sila makabugtaw.
So paano nila mapabatsyag nga pinalangga sila sa aton sini gobyerno bangod sa ila nagpundar kita sang isa ka banwa sang isa ka munisipyo bangod sang pundasyon halin sa aton mga katigulangan mismo. Another thing pagid Mayor Eugene sir is that ang scholarship kadamo pa sa mga taga-probinsya sang Guimaras nga diri nag-eskwela sa syudad sang Iloilo, sang Chimpo sang imo sini nga kasumpong subong nga si Mayor Sam Gumarin, why na ninapadayon ginuntat kuno nauntat bala or ginuntat inaon plastada Mayor. Masubo gani Bumbutchamp no. Ginagiyahan naton ang aton sini nga mga pumuluyo kag ginabuligan ginaton ang aton sini mga pamilya nga mga kubos kay kis mabugat para sa ila sini bulsa magpagwa sang inugbayad nga mga tuition o kon miscellaneous sa mga kabataan nga may abilidad nga may ara sing kaugalingon nga mangin potential no nga mangin alamon pero wala sing kapasidad financially nga magtungtong sa mga eskwelahan kag sa mga kurso nga kwaon nila nga wala gina-offer sa aton sini probinsya. Kay ang aton ordinance nga ginobra sang una sang Chimpo naton upod sa kay SB Sambas no nga siyang chairman sini sang Committee on Education, nagapadala kita diri sa Iloilo sang mga scholar naton. Free tuition, free ang miscellaneous. Kung wala ang kurso nga ginapangita nila dira sa aton sini probinsya, kag ari sa Iloilo, just like civil engineering, pharmacist, mga marine engineering, mga in fact, ibanda, balang ko sa una sang Chimpo ko, may veterinaryo kita gani nakagraduate, mga accountant, wala dira kurso nga gina-offer sa aton sini probinsya. That's why ginalalayan naton sila. Kagla kita yan na ginulsol. Bangod madamo kita sa encounter, sa nagalibot-libot kita subong sa mga kabarangayan, nga sila gali scholar sa aton banwa. Iban overseas na, iban police na, iban mga BGMP, Navy, Coast Guard, iban engineer na gid nga licensed engineer, ang iban pharmacist, kag iban mga overseas na. Subot silingon, magluwas sa mga maestra kag mga manudlo, dahamo na gid nabuligan naton kay dako ang aton pagpati nga kung ginabuligan naton ang aton mga kabataan upod sang ila sini pamilya mamag-an kag masulhay ang ila sini palabuton sila buwas damlan. Pero sang Chimpo ni Mayor Samuel Gumarin, sad to say ha, ang scholar naton nga senior high sang una scholar na sang banwa sang Buenavista, ginutod niya. Wala na sang senior high nga scholar sang aton banwa, kag wala na sa mga estudyante nga naga-eskwela diri sa may syudad sang Iloilo nga mga scholar sang banwa sang Buenavista. So, kagamay Bumbutchamp, no? Okay. Mayor, kadamo pa sa mga issue nga putos karon sa banwa sang Buenavista nga ginapalabot man sa imo. Si Mayor Samto naghambal nga ti wa isang kwarta, hindi makahulag amo sini muna kay pagbagbiya mo kuno way gid sang bilin ng kaban sa gobyerno. Para mas mayo abing matagan ang mga pumuluyo sa banwa sang Buenavista Guimaras kung may tsansa abing nga magatubangay ka mga duwa. How would you take the challenge, Mayor Eugene? All the time gid Bumbutchamp. Kaya mo na ang ginapangita naton. In fact, madugay na ko gani ka challenge sa iya nga mag butang sang isa ka public debate mismo either sa munisipyo kung sa diin nga binyo dira sa banwa sang Buenavista o kon ang aton nga Bombo Radio nga sa karon at least mapabati sa bilog nga Western Visayas o kon sa bilog nga kalibutan kung sino ang nagasugid sang matuod kag sino ang nagabinutig sa amon. Kag mabal-an naton kung sino ang may plataporma, sino ang may accomplishment na madamo nga ginhimo naton para sa aton mga kasimanwa dira sa banwa sang Buenavista. Ini pa matuod, no? Nga kung magatubangay kita sa iya sa isa ka debate, pabalaan ginaton kag mabinag-binag sino ang nagakabagay nga magdumalas sa aton banwa. Kay sa akon niya pagpati Bumbutchamp sa siyam niya katuig na gobernador naglala pa gid ang hospital ta. Ang aton sini nga mga investor, sino lang investor nga nagsulod sa aton sini nga banwa kag sa aton probinsya sang siyang gobernador kag sa karon siyang mayor, magluwas sa mga ginhimo naton nga dragko nga mga investor. May mga ginpahamtang kita dira including mga commercial bank kag ginpasulod kag ang mga empleyado si Lunsay taga banwa sang Buenavista nga nakabenepisyo. So mas maayo ina Bumbutchamp kag pabor gid kita anytime nga sabat nga mag-akseptar sa aton pagpanghangkat sang isa ka debate si Mayor Samuel Gumarin. All right. Thank you so much Mayor Eugene sa imong sining tiyempo ginhatag man diri sa Bombo Radio sa liwat maayong hapon sir. Salamat gid Bumbutchamp sa management sang Bombo Radio. Sa tanan-tanan naton nga mga tagpalamati sa aton mga kasimanwa dira, babuhay kag silingaton
mabinag-binag naton, makumparar naton ang aton sini mga ginhimuan kag sa karon ang present administration kung anong nadala nila nga buwas damlag para sa aton sini banwa kag sa aton man sini pamilya. So madamong salamat kag mayong hapon sa tagsa-tagsa. Deri wavit si Buena Vista former Mayor Eugene Reyes nagapapili karon nga magbalik sa iya sini nga palangakuan bilang alkalde sa banwasang Buena Vista. Iginsabat diri ang mga palamangkutanon nga naglagom man diri padulong sa syudad sa Iloilo nga mo kuno ng sitwasyon. Ti batian nyo man to sabat ni Mayor Eugene. Sang pagbiya niya may 8.2 million pesos nga surplus pa ya nga budget ang banwa. Mismo nga anay alkalde nagalibog ang ulo nga amo sini ang claim sa present administration nga zero balance gid kuno. Kag kadamo pa ya sang mga nagakaigo kung tani nga mga benefits now nga na dapat ihatag sa mga pumuluyo way mahatag kuno sang present administration. Ambal ni former Mayor Eugene Reyes iti kung debate mabato man ko debate way problema ba na nga mabalanta kung sino ang may plataporma di gobyerno kag kung sino nagasugid sa nga insakto. Tiulat to na mo na ang sabat diri ni Mayor Sam Gumarin bantayan ta kag tingwan ta mga malabot ang iya sining linya para sa iya man sining ipahayag. 47 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Hingagawon ko lang ni report ni Bombohana Andasao. Pathag sang punong barangay sa San Pedro Haro. Natuhoy karon sa sining ginpagdagdag sang cease and desist order sa ginapatigayon sini nga proyekto sa may Zone 3. Ti ambal sang punong barangay sinya do ay guna ya kabalo nga may project gali dira ang punong barangay sa Haviliana. Tito paday man lang nimo. Sa aton sini mga kabombo. Check nato na be ang linya ni Bombohana Andasa para nga madugangan naton kag maklaruhan naton ang ining mga impormasyon. Bombohana, sa report, please go ahead. Wala kahibalo si punong barangay Alex Hover sang San Pedro Haro nga may project. Si Julie Baronda, ang punong barangay sang Haviliana Haro, Iloilo City, Bombocham, nga patuman dira sa may area sang San Pedro Haro, but nakaigo ini kuno sa may boundary sang Haviliana and San Pedro. And riman ang ining project nga ang ining karsada kag drainage dira sa may area sang sining San Pedro Haro gindagdagan sang cease and desist order kahapon nga adlaw ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas matapos nga makitaan sang wala sang mga nagakaigo nga permit salin sa Office of the City Engineer. So wala sang excavation permit, wala sang mayor's permit, wala sang barangay permit kag passage of road closure ordinance. So diri man ang violasyon sa Department Order number 110 sa PWH o Department of Public Works and Highways nga kung sa diin kilanglan kung tani sang ining mga nasambit nga permits agod mag-umpisa sang ining proyekto diri man sa may syudad sang Iloilo. And diri man ang ining project may nagkalabaon nga 65.5 meters lang gid kag kalapadon nga 3.24 meters. So diri man ang ining nasambit nga mga project ang ginkalipay kung tani sa mga residente kay tinag-umpisa ini 2 weeks ago dira sa may area sa San Pedro kag ini kung tani makabulig sa ila nga maluwas na sa mga madalom nga baha kay sa tion sang tag-ululan ginabaha dira ang mga residente nga naigo dira sa may Zone 2 sa San Pedro Haro, Bombocham. But later on tikahapon lagi nga adlaw ginaserbe dito man sa ila ang ining cease and desist order sang halin kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas bangod sa kakulangan sa ining mga nasambit nga permits. And ang ining project man ang iya sang Abelarde Builder Supply and diri man ang pirmahan man mismo kahapon ni Alex John Hoover, ang punong barangay sang barangay San Pedro Haro, Iloilo City, Bombocham. So diri man ang pagpatahag una sang mga residente kagina asang aga sa aton nga na-interview nga ang hingyo nila sa barangay, sa punong barangay nga kung tani madayon na lang ang ining proyekto agod nga hindi na sila pagbahaon kag mangin nagkomportable ng ilang nga pagpangabuhi kay almost 36 years, almost 40 years ginabaha ang amo nga area Bombocham kay tama kanubo ini
So diri man ang response diri sa punong barangay, if ever nga is it possible pa bala nga madayon ang ining proyekto, even though nga tigin pa idaluman na sang stoppage order and the cease and desist order, sa iya diri nga pahayag nga hindi pa niya mapasalig, but pag-istoryahan pa, if ever gid man kung magpasugot ang punong barangay sang Javeliana Haro nga mag-istorya ini sila kaupod ang ining mga apektado kung ano ang nakapamaayo diri kay ang mga residente willing gid nga mag-provide sa mga kinahanglanon kag magbulig man sa mismo nga mga nagatuyo nga magtulod sang ining proyekto agud nga matapos na kag hindi na ini sila liwat pagbahaon Bombotsama. Yari bala kay pabati naton ang bahin man sang pahayag ni punong barangay Alex Hoover. Yes, may posibilidad nga ma-continue sang obra ko na mag-process lang sila sa ilang mga requirements. Kuha sila sa permit sa city, makuha sila sa city, sa barangay. So, balaman ang guro nila kung anong proseso. Sino ma-process exactly? Ang residente or ang dapiyak na barangay? Actually, base ko na ang kontraktor kung sino kontraktor Oo. Base mo na ang dapat nga may makakuha sa permit kiti ang proyekto sinada do iya ka Apilar. Abilarde. But if directly nga DPWH Region 6, so dapat So amo na gani ma'am bisan ako galang-alang gid ako kung kiti why gani ko ma-inform nga may proyekto kaya that time ginapatawag ko ang foreman di man makadto. Ginapatawag ko kung sino ang engineer why ko kabalo. Ginapatawag ko ang kung sino ang kontraktor hindi mo makuha impormasyon ang mga trabahante. Pero may prior ka mga istoryahan na ni Kapitan sa Javeliana nga may plan siya nga amo ni wala gid. So amo ina ang isa sa mga rason kay wala sang proper coordination. Kay kung may ara ng tani nga ginpabaloy ako puti makatag man ako sa akon nga opinion sa mga tao da. Nga ako na may implementar siya kunti mapabalo kong pamuluyo nga kung pwede siya ay ma-resume sang project at least kunti nga kung man nga ginapartner sa mata ko mas iban ko nga suna. Just to clear cap since it's nagsiling sila kagina nga daw prior nakaistorya ko no kamo ni Cap sa Javeliana but nga about sa project but naghamba ko niko depende na sa ICEO or sa babaw. Ang pagkadto amo to gani mamambal ko nga gin-set up ko nila. Kay at that time ang ako niya nga ginatutukan ang ilang ang ginareklamo sa kay Magallanes. Gulpi lang nag-alalabot si mga taga-DP. Do anom sila ding anom kung 5. Tapos gulpi man nagabot si Cap sa Javeliana. So pamangkot ako sa nakaitom tanan sila ay sila ko ma'am sir. So ari ka mo ano aton nga concern. Biya Cap taga DP kami ay sila ko welcome gid kaga mayong aga sa inyo nga tanan. So namangkot ko sila ko anong aton nga agenda biya Cap parte sa project. Sila ko ma'am sir hindi ako anay makahatag atensyon subong kay may ginauna pa kong schedule. Kay way kita appointment subong adlaw. So may appointment to amo to si ang mga complainant. Kaya gusto nilang patubangon na si Erwin Magallanes. And then nag-abot to si Cap. Pag-abot ni Cap to namangkot ko sa iyo. Ko Cap, mayong aga. By the way, nanaog na to ang mga taga-DP. Way matagaan concentration ang proyekto. Okay, ti wise appointment sa kon. Nag-istorya, nagpungko si Cap. Ko Cap, mayong aga. Ko anong aton nga concern. Biya ka parte sa project. Nga mo na nagambal sa sakon. Biya ka pasinsya gid. Wala ako nakapabalo sa imo. Nga may implementar ako nga project da. Kaya ti halin ako sa hospital siya ko no. Ti sinambala ko sa lingko ka, ingod mo lang tamo. Pilagid magpasugo ka sa imong sekretarya mo kung sekretarya ko, tinagwanay man kung ano mga amuna bla. Ti lingko hindi ka gikapalabot. Ti lingko subong ara nang project mo da pila nagali ka adlaw nga gina-implementar da kung why ni sila magsaka nga magreklamo sa akon nga ipaguba ang haligi ni Erwin why ko yakap ka balo. Basta sumuli nga damo na sa mga hambal hindi ko na pag-meet lang. But does it mean Cap nga nag-claim ayhan somehow si Cap Javeliana sa part nga ila pa boundary gid ang dira. Nagmuno siya nga unang balya sa akon nga boundary sa Javeliana ko San Pedro. Kaya nag-return ko nagsabat ako sang ginambalya nga siling ko Cap bala mo man tuman sa nagsulod na di ang Philippine Statistics Authority
nagkardak sa sang survey sila ko ang akon portion labot pagani sa may sunalan sang Burgos ini pakadto gila simo sila ko hasta de siya na balay sekretarya sang imo lang sekretarya nyo da ang ila balay na bilong pa sa San Pedro o release na to ti Abiliana ang ilang ang barangay hall na ang release na ang diri nga portion ko sa wala akon ang sa tuo iya so ang ginatindugan ko niya ma'am kiti akon jurisdiction. Sige, lastly na lang kapangaton na lang pasalig sa residente kag pumuloyo ang apektado sa amo nga area agod nga ti makayo gid ang inekadalan. Well, titi sa subong kiti mamangkot pa ako kung ano dugang kong mabulig parte sa proyekto. Kiti malaway man ako niya magpagwa ako sa mga akon lang desisyon nga hindi kita mag Nabatian diri Bombo Cham ang pahayagman sa punong barangay sang San Pedro Haro si punong barangay Alex John Hoover sa ining response man niya sa mga residente nga di kauna na nga nagpahayagman diri sa ilaman nga concern sa ilaman nga karsada dira Bombo Cham. Bali ang concern sa mga pumuluyo dira ano gid ya kun tani to Bombohana. Ang maubra gid ya ang ilang nga karsada. And then namin ko ang una nila nga concern ang ila sini nga una nga concern is drainage. So sino nagpaubra sang drainage? Ang DPWH kid ina mismo and kina siling dira kay sino under nga project? Kay punong barangay Hafsang Habeliana nga si punong barangay Baronda Bombo Cham. Kay Doc Julie Baronda. All right. So iyan niya project ni Doc Julie sa boundary sang Barangay Haveliana, Distrito sang Haro kag San Pedro Haro. Amo ning concern nga ginpalabot nila sa kay Cap Alex Jan nga ipakayo ang drainage ti napakayo naman da ang drainage through kay Cap Julie thinking nga ti iya pa na sakop sa nga sini nga barangay. Do mo sina. That is why nga wala kabalo si Kapober nga may ara nila sang project si Cap Barunda. Okay. So karon na purnada ni kay sino ang nagpauntat kidya? Bombohan? Kay tinakalabot man diri sa kay Iloilo City Mayor Jerry Tranyas so ginpadulungan sang isa ka personal man sang office of the city engineer Bombo so may nag-inspection halin sa office of the city or Iloilo City engineer sa office. So dito na inform si engineer Pedregosa upon checking ti wala gid man sa mga proper documents, that is why gin dagdagan sang cease and desist order. Okay. All right. So ang pinakamayo na lang sini nila nga himuon is to comply sa kung ano man tong mga kulang kay ti namangkot gani is Kapober to siya sino din kontraktor sino mo sini so duay man sa may nagapakita siya to ti hindi man na maayo nga i-blind siya nga why gid sang impormasyon nga makuha ang isa ka barangay official nga nagapamangkot para nga ti in kaso por kaso magpinamangkutan ay may sabat man siya. Do amos na bla sa aton sini nga mga kabumbo pero sa pihak naman niya nga kampo sa kay Doc Julie ti why man ta sa may nakita sina diri nga do kalainan in good faith manigurong tinutuyo sini nga mabutangan na dira sa drainage o galing may mga kakulangan lang santo sa City Engineer's Office. Tama ina Bombo Cham. So subong gid lamang ang may-ara man nga padala na sang letter si Cap Hoover dira sa mga residente nga apektado sini nga agod mag-meet by tomorrow o subong nga semana agod may istoryahan for final decision kung ano ang nagakaigo nga pag-obrahon nila diri agod nga madayon na lang gid iya ang ining proyekto kag mangin komportable na ang ilang matira nga karsada man iya Bombo Cham. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombohana Andasa. Sa mga amo sini nga problema kung nagapamati man sa Kapober kag kung nagapamati si Cap Barunda sa akon subong. Akon sini nga implementar ang JPT Doctrine. Ano inang JPT Doctrine? Ang GPT Doctrine, amo na balangin
ginimplementar man to sa Ongka flyover. Oh? Nga hindi tayo mangita sa subong sining nga tsimpo, hindi tayo mangita kung sinong barasolon sina dre. Kung nga amo ni karon ng sitwasyon sa proyekto, pila man lang naman kalipot-lipot tapos kadali man lang tapuson sini. Hindi na kita magpinatudanay nga kisyo kay may kakulangan si Kap Barunda, may kakulangan si Kap Hover, may kakulangan si kontraktor amo sini mo sadto. Oh. Ang GPT doctrine bala nyo kung ano, pangitaan ta na lang isang solusyon. Oh? Pangitaan na lang sa solusyon nga matigayon kag mapatapos na lang ining proyekto. Oh? Kag nagakadapat nga matapos ini sa labing madali nga panahon. Nga man, manugtapos ng Abril, masulod na ang Mayo. Masimabtan baning, magluwas sina pagkatapos sa bulan sa Mayo, Hunyo na tingulan na. Tikon mabtan ini isang tsimpos ang tingulan, delay, untat, perwisyo, baha. Mahalitan niya po ng pumuluyo. So I would suggest sa kay Kap Hover kag kay Kap Barunda, GPT doctrine ang i-implement dira sa sining problema. Kung sa iban sining nga barangay na tabo, amo man nagyapon ang akon sining nga suwestyon. Sa mga project sining nga delayed, GPT doctrine, hindi na kita mangita kung sino may sala, sino may kakulangan, so on and so forth. Tingwaan na lang nga matapos ang proyekto, mahatagan sang solusyon. No? Kay ti, mas maayo nga sa isa ka problema, solusyon ang aton pangitaon, hindi kay barasolon. Di ba? Okay. Sige, sa aton sini nga mga kabumbo, lapaw na ginako sa latin, diriman sa pagpalayag sa bumbuhanay sa udto. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 20 to 26, 2025. Another evening of great musical entertainment is in your way sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang retro band ang natala nga magpagwa sa ilang great collection of oldie-goldie songs sa concert at the plaza. Mangininyo sa Abril 26, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pagaiban ang igaparafol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon The Bridge. Sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Santos nga misa, pahanuguti nga ang pagkabanaw sang aton Ginoo ang magaserbe bilang aton firm resolve to live righteously bangod aton hibaluan that there is life after death. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Saving
Ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member
magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kun... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan, kaway-kaway sa atong mga suki nga mga tagpalamati. This is Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition sa Sinia Palatuntunan. Kahapon lamang program. Nagalapit na gid ang election day. Let's check. 19 dias na lang bago kita nga magboto, mga kabombo. So, preparahan to gidini. Rain or shine, let's go out and vote. Again, ginaabi-abi ko gid kamutanan sa ating pagbalikay sa sininga hapon, diri sa kahapon lamang program. Welcome sa KLP. And today, mag-enjoy na naman kita sa mga kasaysayan nga gin-share gid diri. Willingly. Wow. May willingly dyan. Sa ating mga tagpalamati, mga letter senders natin dira. And syempre, gina-invite naman, especially those nga may mga ara, I'm sure, mga matahong mga istorya, pero gina-keep lang sa ilang mga selves. Pwede i-share. Pwede gid siguro, ano? So, palihog na lang kung may mga gadgets, pwede ninyo nga ma-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or kung wala man, then isulat. Ano ginagawa ng kamay, no? Isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or kung di man lang gid ka mo busy, luyag nyo man nga lagaw-lagaw di sa syudad, sa downtown, pwede gid nga ma-hand over ang inyo nga mga istorya. Diri kita sa Sky City Tower, sa Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang atong ambahanon para sa inyo. This is from Albert Acolado. I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart.
I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Who doesn't need love? Who doesn't need love? No one. We all need love. Girl, I need your love. Albert Acolado para sa inyo. It is now 2:22 in the afternoon. Again, welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupo din yan si Tita Regine. Kag-ari na ang requested nga letter to be read today, April 23. And this is from Mr. Survivor of Southern Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo Tita Reg, kay subong man sa imo mga ukod nga mga regular letter senders, sa mga listeners kag mga Facebook viewers sang sini nga programa. This is my 4th letter, kag ang ako naman subong nga iga-share bahin ini sa ikaduha kag last ko nga nangin ex-girlfriend. Amo ini ang real name niya Tita Reg, pero tagon lang naton siya kay R. Ini si R, gamay ini siya nga pagkababayi. Do tagadughan lang gani ini siya sa akon. Medyo morena ini siya, hindi man gid matahom, kundi katamtaman lang. Pero masyado sini sa iya ka understanding, kag kanami mag-comfort. Suguran ko sa pagsaysay, sang una sininamon nga pagkilalahay. Bale, nga sa nagaobra pa ako sadto sa isa ka restaurant dira sa city proper, may ginhatag sa akon nga cell number, ang classmate ko sang high school, kag paryente ko man ini siya. Siling niya sa akon nga siling niya textmate-ton ko kuno. So ginpamangkot ko siya kung sa diin niya ginkuha ang among nga numero. Wala man siya nagpanugid, pero ginsugid niya sa akon ang ngalan, kag ang address. Pero sining nagligad lang, gin-ask ko siya liwat, kag ang siling niya sa akon, nga sa isa ko no ka FM station niya ginkuha ang among nga numero. Kay isang time nga ato, Tita Reg, hindi pa gid abi masyado gid kauso ang Facebook, kag ang cellphone nga touch screen. So di keypad patugani nga cellphone ang akon nga ginagamit kung mag-text o kung magtawag. Sa laktod nga istorya, nangin magka-textmates kami ni R, bale, taga-piyak lang man gali ini siya nga barangay, pero hindi kami same sa municipality. Kag hindi ako familiar sa iya. Daw pila man ka bulan ang amon sa nga communication, pero wala ako yan nagpangaluyag sa iya. Until sa nagka-FB na ako, Tita Reg, kag naguntat na lang ang amon nga communication.
Kay isang time nga ato, do nawili na ako abi sa social media, kag daw wala na sang time nga mag-text. Matapos ang more or less 6 years nga wala kami isang komunikasyon. Kag sang sining uli hilang, gin-try ko nga pangitao ng iya nga Facebook account, gin-add ko siya, kag gin-accept man niya gilayon ang akon nga friend request. Pareho sadto sa magka-textmates pa lang kami. Amo man sa gihapon kanami ang amon nga pagbayluhanay sa mga mensahe, pero sa messenger na. Mas nangin maayo pagid ang amon nga pagtamdanay, kag masami pagani ini siya nga nagapangayo sang advice sa akon. Kay that time, may nobyo pa siya. Pero wala sila nagahang panay, tungod nga halos wala na inisang time sa iya. Tungod nga friends naman kami sa FB, kag halos nangin malapit naman kami sa kada isa. Gani nagapamati gid ako sini sa iya, kung willing siya nga mag-share sa akon sang iyang mga problema. Nagahatag man ako sini sa iya sa nagakaigo nga mga advices, kag gina-comfort ko pagani ini siya, Tita Reg. Usual ko ini nga ginahimo tungod nga malapit abi ang balatyagon ko sa mga girls, kay damo man ang suod ko nga abyan nga mga babayi. Pero aware man ako, Tita Reg, kung need ko nga mag-set sang boundaries. One time, nagkadto ako sa ila baryo, kag fiesta gid sadto sa ila. Sang tion nga to, nakakita ay na kami nga duha sa personal. Pero wala lang galing, kami nakaistoryahanay. Pagkaligad sang pila ka mga inadlaw, ginsugid niya sa akon nga nag-break na kuno sila sang nobyo niya. Gani, ginpangaluyag ko siya through messenger. Kag tungod nga dugay naman kami nga nagkilalahay. Gani, wala man na dugayan, ginsabat man niya ako gilayon. I admit nga wala ako na fall sa iya tungod sa iya nga hitsura o kung physical appearance. Pero nabihagid niya ang akon balatyagon tungod sa iya nga kabuot, kahinhin, kag masyado ka malambing nga personality. According sa iya, nga nag-spark gid kuno ako sa iya panulukan sang nakita na niya ako sa personal. Wala man sa pagpabugal, Tita Reg, pero damo gid man ang naghahambal nga gwapo ko kuno. Ha ha ha. Pero balaan ko man, nga hindi man siguro ako ang nanging rason kung nga nakipag-break siya sa nobyo niya. Tungod digin pakigbahin man niya sa akon, nga daw wala naman gani inisang time sa iya, kag daw ginapasalig lang siya. Siguro, amo man sa do ang rason kung nga ginbulagan niya ini. One time, nagkadto ako sa Hilabalay. Kag sang time nga to, nakaistoryahanay nagid kami nga duha sang masinsinan. Wala man sini na hinago sa iya kung ano ang akon nga medical condition, kag naluoy man siya gani sa akon. Tama sini sa iya ka mahinang panon. May pag-ulikid, kag always gid nga concern sa akon. Pero may isa ka butang ako nga gin-ask sa iya. Kag sang ginsabat na niya ang akon pamangkot. Wala ako gid ginapaabot. Nga daw medyo na-turn off ko bala sa iya. Bisan matuod, nga dugay na kami nga nagkilalahay, kag kalawig naman sang amon nga communication, pero la ako abi hindi na pamangkot sa iya before. Bale, regarding ini sa educational attainment niya, Tita Reg, nga according sa iya, nga elementary lang kuno ang iya natapos. Kay man, natamad na kuno siya nga mag-eskwela. Actually, wala ko gid man siya, wala man gid ko siya gina-judge, gina-down, o kung gina-underestimate, kung ano man ang iya nga tinapusan. Kay ako gani, wala man ko sang kurso, o kung degree nga maipabugal. Kay ti high school graduate naman ko gani. Pero do hindi abi pasado sa standard ko, kag daw wala akong nagustuhan, nga amo ato ang perspective o kung pananaw niya sa kabuhi. Hindi man gid ko pislian o kung ambisyoso, tita, siguro may something lang ko nga ginapangita. To make the long story short, nag-break kami, kag ako ang nakipag-break sa iya. Pero hindi lamang bangod sa amo sadto kanabaw nga rason, Tita Reg. Tungod nga madamo man ako abi sa mga realizations,
Balaan ko nga masakit man nga batyagon sa part niya ang akon nga nangin desisyon apang para sa akon amo ato ang makapaayo ko nga himuon. Mas makapaayo ko nga himuon nga prangkahon ko na lang siya nga daan samtang nga temprano pa kaysa padayon ko lang siya nga pasaligon nga mas labi lang siya nga masakitan sa ulihi. Hindi man ko babaero, Tita Reg, kay damo man gani ang suod ko nga mga abyan nga mga babayi. Balan ko nga masakit man nina sa part nila. Wala gid ko sang batasan o kon intention nga magpasalig o kon magpang-into sa mga babayi, bisan pa nabalaan ko nga na-attract kag may luyag ini sa akon, kundi nga nagpakatotoo lang gid ako. One of the reasons kung nga ang nagdesisyon ako nga magbuya sa among relasyon tungod nga hindi gud abi kaya nga mangin independent bangod sa akon nga medical condition. Masakit man ini sa akon tungod may ara man ako kuntani sang maayo nga mga handom kag luyag nga matabo sa akon nga kabuhi. Gustohon ko man, Tita Reg, apang hindi ko mahimo. Tungod nga kabudlay, gid nga magpatuga-tuga, nga hindi ka ready, responsible, o kon makasarang sa isa ka sitwasyon nga imo pagasudlan. Kung kaya, kulang kuntani nga magbuhi isang pamilya, siguro may asawa na ko kag anak subong. Balan ko nga ready kag desidido na siya. Siya iya no, nga magsulod sa ginatawag nga pangabuhi, samtang ako hindi gid ready nga mag-commit kag mag-atubang sa isa ka responsibilidad. Ginaako ko, Tita Reg, nga may mga regrets man ako sa mga nanging desisyon ko tungod nga nasayangan man ako pero kinahanglan ko gid abi ato nga himuon. Masakit kag masubo man nga batyagon pero anhon ko kay amo sini nga sahi isang kabuhi ang ginhatag sa akon sang mahal nga Ginoo. Samat-amat, do nabaton ko naman taa. Bisan niya nagbulagay kami, pero ang silin niya sa akon, nga wala man siya, nagahupot sang kaakig, o kon kalain sang buot sa akon. Tungod nga naintindihan man niya ako, ilabi na ang akon nga current situation. Subong, may bana na siya, Tita Reg, kag manugduhan na katuig ang ilang nga anak. Ginambalan pagani niya ako sa nagligad, kung mamaninoy kuno ako sa bunyag sang ila anak, pero wala ako nagdayon. Masobra naman sa isa ka tuig, nga wala na kami sang communication. Siguro nangin malipayon man siya sa luyo sang lalaki, nga iya ginpili, kag kun ano man ang estado sang iya kabuhi sa karon. Amo ini ang ikaduha kag katapusan nga bahin sang akon kahapon lamang sa patag sang paghigugma. Kutob na lang diri ang akong nga sulat, Tita. Madamo gid nga salamat sa imo pagbasa. God bless you, Tita Reg, and more power to your program. Respectfully yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Well, wala man siguro sang dapat i-regret, no? Because you two have both moved on, moved forward sa inyo tagsa-tagsa ka mga kabuhi. And I guess, honest man siya to say, nga ti wala man niya nagalain ng iya nga buot sa imo. The fact, nga ti nagpamana, gani man siya yan, no? May pangabuhi na siya subong. So that means, na wala man siya gut-gut sa imo, naintindihan niya man ikaw, kung nga ang amusad do ang imo nga nangin rason. Sa imo nga bahin, yes, I also understand you, why you have to do that. And I guess, no, sa ako lang man, ako lang man ini. Siguro, hindi mo gid man siya truly love. Ako lang niya, I might be also wrong. Kay ti, kung love mo kuno ang isa ka tawo, no matter, no, ano ka piot sa sitwasyon, you're gonna fight for that person. But ikaw, mas nangibabaw, no? Ang imo paglantaw sa imo nga kondisyon. And siguro lang, no? You also wanted to be fair with her. Kasi basig nalantaw mo nga, mabudlayan lang siya. And ikaw man, mabudlayan ka man. And so that's why nga you opted nga i-let go mo siya. Kag sa iya naman nga bahin, with full understanding, gin-accept niya man ang imo nga nanging desisyon.
And so, nag-move on siya, nag-marry siya someone else, and then subong may family na, may bata na. The fact nga gina-invite nga ikaw nga mangininong sa ilang nga anak, that means na wala gid siya no, naghupot sang lain nga buot sa imo. So just like her, I hope ikaw man, no, you can also move on with your life, and who knows, we hope someday there would be someone kung may plano ka gid man nga mag-settle down. Let's hope, no, that the Lord would send someone nga mangin swak gid sa imo nga ginapangita, no, nga sahi isang babae nga makaswak man sa standard nga imo nga gin-set for yourself, and at the same time nga mangin swak man sa imo nga sitwasyon kag makabuligay gid ka mo nga duwa. So good luck. Salamat gid sa imo, Mr. Survivor of Southern Iloilo. It is now 2:36 in the afternoon. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malap. Noon again, it's 2:38, padayon kita diri sa KLP. Next story is from Lola Amparing. Sa tanan nga mga nagapamati, mga maukod kag pareho ko nga mga letter senders, sa Bombo Radio personals, and of course, sa mahal kong Tita Regine and family, maayong hapon gid. Sana nasa mabuting kalusugan kayong lahat. Minamahal kong Tita Regine. Kung hindi lang ako malipat, siguro mga 2 weeks na nga wala ako nakasulat sa imo. Pero subong tita, samtang nga nagahigda ako, nagapahuway-huway, nadumduman ko ang mga nagliligad naman nga mga hitabo. Sa tong elementary pa lang ako. Tita, parte sa aswang nga akong gid nga ginakulbaan sadto. Balan mo, ang bantog ginakuno-kuno nga isa katigulang nga babae ginahambal nga aswang. So permi nga nagapungko, nagalantaw sa bintana kung nagalabay kami sa karsada sa atubang sang iya nga balay. Ti ang ginaagyan namon, malapit lang sa school namon. Kay kung sa iban ka nga dalan mag-agi, dumalayo na sa school. So tita, every time nga mag-agi ako sa atubang sang balay, sang bantog nga aswang, ay nagadalagan ako kay nagahambal, purya aswang.
Kung kaysa naghahapo-hapo ako mag-abot sa amon nga school. Waay nagdugay, ginhilanat ako. Kagwaay ako nakasulod sa klase. For almost 2 weeks, nagahibi ako kung gabi. Kaya do katudtuod gid sang akon nga nakita nga ang tigulang nagapungko sa kahon sa atubangan ko nga sige gid ang tulok nga tulok sa akon. Tiyambal sang nanay kag tatay ko sa akon nga sila niya sa tuo o kung sa wala mo nga side, way man sang tawo. Kag sila niya lang tawa bala palangga mapungko ako didto ha, way man tawo. Pero tita, doong panulo ko gidya ay tigulang nga babayi. Gani nga, sige gihapon ako sang hibi nga hibi. Ti sila ni tatay kag nanay nga, nagadamgo ako, kag sobra kataas ang akon nga hilanat, nga nagasala ako. Tita Regine, kung kaisa, kung wala trabaho ang tatay ko sadto, ginaupdan niya ako kung magkadto ako sa eskwelahan. Sang ulihi, nakuha man lang ang kakulba ko. Permila ako nagasiling nga, purya aswang, purya aswang. Siling ni tatay nga, pensar mo lang na, pero hindi na matuod. So tita, kadugay na, no? Nga nagkalatabo ang ato nga butang sa tong mga nakaligad pa nga mga panahon, pero do hindi gid ba na makakas sa ako nga kaisipan o sa ako nga feelings, ang ini nga na agyan ko sadto. Tita, sa isip ko, kung tuod ang tigulang nga ato, no, nga aswang, nga ang wala man sang ni isa ka tawo, ini isa ka bata, nga ginaswang niya. So isa ka bes, may puno sang bujawi nga do mga 100 years old na, nga ara sa kilid sang balay nila, gintapas kay ready na nga i-harvest. Damo mga tawo kag bata, kag mga tigulang ang nagkadto didto kag nagbakal sa mga bujawi. Oy. Namit yung bujawi, no? Do kay lidlaw ba? Tita, ang bujawi ang bujawi raw 100 years kag ma-harvest kag pagkatapos mapatay na. So ang kada sanga sang bujawi, baw nagapurong lang Tita Regine sang bunga. Siguro sa isa ka sanga, makakuha sila sa isa ka sako nga bunga. Wow, grabe no? So nadumduman ko, tisigi man, binakal sa mga tawo, mga kabataan. Daw wala man sa ginsugid, nga ginaswang sadto. Gani tita, subong ang mga ulihing tubo o sa panahon subong, high-tech na. Wala na sa nagapati ang tawag nga aswang. Tita, sa una nga panahon, basta tigulang ka, ginasiling dayon, nga aswang ka. Na-recall ko sa itong World War II, nga siling ko, nanay, kung may matuod nga aswang, nga wala nilaging kaon, o usog ang mga Hapon, nga nagapamatay sa mga tao. Correct man, no? So, muna gani, tita, nga hindi matuod nga may aswang, tamawo, o mantiw, nga ginasugid-sugid. Gani, dapat kakasonato nina sa aton nga utak, kag sa aton isip, ang wala sang kamatuoran. Tita, ako naman nadumduman sa nagliligad nga mga hitabo sa kabuhi ko, nga ako nga naagan. So una, siguro mga 4 or 5 years old pa lang ako, permi ako ginadala sang amon pa kaisa sa ilang nga balay. Malapit man lang sa Banwa, siguro mga 2 kilometers man lang ang distance, pero may suba o river ikaw nga tabukon. Pagabot mo naman sa pangpang sang suba, malakat ka naman. Siguro more or less mga half kilometers hasta sa ila balay sa pangpang sang irigasyon o kung sang irrigation dam. Dito nag-enjoy gid ako kay every time nga masanag ang bulan, nagahampang kami sang kaangay ko man nga mga kabataan. Sang una nga panahon, ang amon hampang, lagsanay, hide and seek, ura-ura, kag kung ano-ano pa. Tita, dito kami na nagahampang, malapit sa orchard, nga may mga fruit trees, nga mga sorbelas, bayabas, chicos, kag lain-lain, no? Nga mga punong kahoy, nga ready na nga i-harvest. Tita, sa kilid sang amon ginahampangan, may 3 ka mataas nga duldul. Kag siling nila,
Kada puno may isa ka mantiyo nga nagasandig. Siling nila, hindi lang kami magpalapit sa ila, kay nagatanaw man lang sila sa amon nga nagahampang. Siling nila, nga ang mga mantiyo, nagalagas, or nagalalas, o nagasandig sa doldol, kung masanag man lang ang bulan. Tita sa ulihi, nagaabot ang akong kulba, kay basi kuwiton kami, kiti tama kalaba ang ila mga butkon. Sa ulihi, tita, wala na ako nagahampang sa ila. Kay nahadlok na ako, kay base hindi ako makapauli nga. Tita, sa subong, hindi pa makakasa akong kaisipan ang akong mga inagyan sa dung unang panahon. Kung kaisa, ginapaurok ko pa ang mga naagyan ko sa do, no? Sang batang-bata pa ako. Tita, siling sa do sa mga tigulang, nga kung cross-eyed ang mata mo or kung manok-manukon, makita mo ang mga maligno tulad sa tamawo, mantiyo, aswang, kapre, o kung ano-ano pa nga kalahadlukan, tita. Siling ko kay tatay o kay nanay sadto, tinga nga hindi man ako libat o manok-manukon, nga ang madamo man ako sang nakita. Siguro, tita, sang una nga panahon, tungod nga ti masakiton ako, nagapati ako kung ano-ano nga mga ginasugid nga mga maligno. Tita Regina, sabi mo, may nadumduman pa ako, nga jutayan lang ako malungusad to. Sang magpaligo kami sa waterfalls. Upod ko man ang friend ko nga co-teacher ko man. Tita, ini nga hitabo, ginhungod kami nga lumsan sadto. Kay plano nila nga duha, sang isa nga nagapangaluyag man sa friend ko, ginhimo nila ini nga hungod para nga sila man ang maglumpat kag salbaron kami nga hindi malumos. Aba, tita, hungod gali nila nga buhaton ato sa amon. Abi mo nagsagad kami kahibi sadto. So, tita, I have to close now with my love, kisses, and prayers. May God bless us all. More power to your program. Tita Regine, lovingly, Lola Amparing. Yes, Lola Amparing, no? Hindi gid naton pag-itag nga ti kumo tigulang aswang. That's very unfair sa mga katigulangan naton, no? But anyway, mga bungang isip, kag na-realize mo man, no? Nga wala man sang truth about those things nga imo nga ginapatihan sang una. So una gid man, no? Makakita kambal nila, hala aswang na siya. Silent tiga baka puwera aswang, puwera aswang. Puwera usog. Para pa nasubong. But anyway, thank you Gid sa mga nadumduman mo naman nga mahita mo sa una, Lola Amparing, kadamo lang gid dyan, no? Imagine sa 96 years of your life, syempre kadamo-damo sa mga inagyan kung mga experiences lang ang paghahambalan. Salamat gid sa imo, Lola Amparing. Ari lang kita diri nga magabasa sa imo nga ginapadala diri sa KLP. Magapanambali kita, it is now 2:50 in the afternoon. This is Tita Regine. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an. Next story is from Jenny sang Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kasi tanan niya matagpalamati isang Bombo Radyo. Ako isa man sa imo mga taga-subaybay sa diri sa Bombo. Ako isa man ang may-ara nga istorya sa inyo diri sa KLP. Ako gali si Jenny, 28 anyos ang edad, may bana, kay duha na kakabataan. Luyag ko lang i-share ang love story namon nga duha sang akon nga bana. Ako nagikan sa isa ka imol nga pamilya. Si Jimmy, ang akon bana, may sarang sila sa pangabuhi. Ang akon ni Loy, nagatrabaho sa sulod sang balay na day Jimmy, bilang tagaluto, kag nagapaninlo man sang ilabalay. Waay na ako sang amay, patay na. Amuna nga nagbirabira gid si nanay trabaho para mabuhi kami nga duha, kag mapaeskwela ako. Nagaisahanon lang ako niya nga anak, samtang kanday Jimmy, 3 sila ka mag-utod, kag siya ang magulang. Tinuig na ang pag-obra ni nanay sa pamilya ng day Jimmy. Mga mabuot ang iya ginikanan, gani nga nagdugay si nanay sa ila. Kung wala ako sang klase, ginaupod ako ni nanay kaya nagabulig-bulig ban ako sang mga ulubrahon sa sulod sang balay. Pareho nga mga doctors ang ginikanan ng day Jimmy. Mga 5 katuig ang kinamagulangan ni Jimmy sa akon. High school ako sadto sang una ko siya nga nakita. Wala gali sila nga mag-utod, nagatiner diri sa Iloilo, kay dito sila sa Manila, ginaipa-eskwela sang ilang mga parents. Nagbakasyon sila sadto nga mga mag-ulutod kay ti summer, gani masadya ang ilang mga ginikanan nga nakatingob naman sila liwat. Nadumduman ko pa, birthday sadto ni Jimmy, gani nga naghiwat ang iya ginikanan. So nangin masako sa mga preparasyon kanday nanay, kaya mga kaupod niya nga nagtrabaho man sa salud balay. Gindala man ako ni nanay didto para nga magbulig-bulig. So nagabulig ako sa kusina sa pagpangihad sa mga panakot, kagon kaisa, ara man ako sa sala nga nagapulo panrapo. By the way, hindi man sa pagpabugal, may hitsura kuno ako kag ginadumtan gid ako sang akon mga teachers nga paentrahon sa mga beauty contest sang high school ako. Pero nagapangindi gid ako kay hindi ako luyag sang rampa-rampa kag sok-sok sang swimsuit. May pagka-conservative balaan ako, Tita Regine. Pero madamo naghahambal nga pwede gid ako bangod mataas ako, sexy, malaba ang buhok, medyo morena, nga mataas no ang ako na height, gani nga madali gid ako nga makita. Sa matuod lang, elementary pa lang ako, madamo na sa nagasunod-sunod sa akon. Pero wala ko gid sila ginasapak. High school ako, madamo na ang nagapangaluyag sa akon. Hindi man sa pagpabugal, beauty and brains kuno ako. Nagapanguna balaan ako sa klase, Tita Regine. Every free time ko, wala ako sa ginaobra, kundi ang magtuon lang. Tako balaan ako nahandom nga makatapos gid ako sang college para nga mabalusan ko man si nanay
sang tanan nga mga pag-antos niya para sa akon. So sang una ko nga makita si Jimmy, nakibot siya. Kaya hindi niya ako kilala, pero ara ako sa ilabalay nga nagapanarapo. Ang abi niya gani nga malayo niya ako kuno nga paryente. So gipamangkot niya ako sang akon ngalan, kay ginsugidan ko man siya. Ginambalan ko siya nga sining ko bata ako sa nagatrabaho sa inyo. Sa matuod lang, nanamian kag nabuutan ako sa iya. Hindi siya yahambog, kag naturally good ang iya nga dating sa akon. Kinabalan niya ako nga hindi kuno bagay sa akon ang magpanarapo. Doon nahuya man siya kuno nga daw beauty queen ang dating sa nagapanarapo sa ilabalay. Naghihom lang ako kag naghambal nga siling ko kapalalaho gali sa imo. Tiyang masadya pa kay nagmanong ako sa iya. Sa amo to nga nag-react gid siya ka naghambal. Nga siling nga hindi mo ko pagtawgon nga manong kay hindi man kuno maglayo ang amon nga edad. So that time, tita, third year high school ako. Sometimes siya third year college naman sa engineering nga kurso. Nag-home lang ako sa iya, kagintawag ko siya sa iya nga ngalan. Grabe gid ang iret niya. Tapos nagpa-thank you siya sa akon, sa dako ko kuno nga bulig sa pagpreparar para sa birthday niya. Then nagambal siya, nga imbitado kami ni nanay sa iya nga salo-salo. Nagambal ako nga, ara gid man kami para nga magbulig serve. Sang gabi na, nag-alabutan ang iya mga bisita, mga classmates niya, mga paryente, kagang iban, mga teachers niya sang high school. Sa ako nabatian nga istorya, star athlete gali siya, sang high school siya. Nagadalagan, nagabasketball, kag nagaswimming siya. Then may nagabot ng isa ka classmate niya sang high school nga babae, tapos ginasunlog sila nga duha. Matahom ang babae. Nangin sila gali sang high school. But sad to say, nag-break sila pag-college. Nagatulok-tulok lang ako, pero nag-obserbar ako. Kasadya sang ilang mga istorya, na namian ako mamati. Kagsamtang nagadugay ang akong tulok kay Jimmy, feeling ko, mas nagagwapo siya. Impressed ako sa iya. Salanta niya na sa impressed ako sa iya, ha? Para may suspense, may excitement. Tapuso nato ni boss. Nangin sila bala? Lantawan natin. So, be there tomorrow, mga kabombo. Tubdub lang anay kita diri. But for your stories, anytime, kung ready na ina, pwede bigyan mapadala, i-share. Diri sa kahapon lamang program, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man sulaton, and then ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Magasunod na mga dramas nga inyo gid nga gina-look forward every afternoon, ang Tuyang Eritania, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So, sundan nyo gid. Magabalik ako sa inyo, boss. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.